Pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 5 sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ayang hapon sa sa Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas. Welcome sa pagpalagad sang Bombo News and Views sa afternoon edition karon nga daw sang Biyernes, petsa 25 sa bulan sa Marso tuig 2022. Kagaron niton kita sa ato sa nga mga headlines. Comelec nagparawagan sa mga kandidato ka mga supporters nga mangin pasensyoso kadungan sa pagsugod sa campaign period para sa local candidates. Non-accountable forms para sa 2022 elections yara na sa paghinakop sa Comelec Negros Occidental. Training sang mga manunudlo nga magaserbe bilang miyembro sang Board of Election Inspectors sa May 9 nga eleksyon natapos na. 4 ka lugar sa Negros Occidental nga ginakabig bilang areas of grave concern, hugot nga ginamonitor sang kapulisan. Pila ka mga presidential candidates hindi malayo nga mag-aisol na lang sang kandidatura pabor sa isa ka kandidato suno sa isa ka analyst. Provincial government sang Negros Occidental nagalaom nga mahatagan sa exemption sa spending ban agod nga mapanagtag sa Typhoon Odette survivors ang ayuda nagikan sa National Housing Authority. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 6 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 5 sa hapon. Kakaroon lito na kita sa madetalye sa ato sa ringa mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo, Glorifitel Shario. Kaga ko naman si Bombo Ponce Espino, kadungan sang pagsugod sang campaign period para sa local candidates nagpanumdum ang Commission on Elections nga magsunod sa rules and guidelines nga gitala na sang layi kag Comelec resolutions angot sa size ang campaign materials. Suno kay Bacolod City Election Officer Attorney Ribo Sorbito, ini makakasang poster sa private place bangod mayra sang temporaryo nga restraining order nagikan sa Korte Suprema angot diri magamonitor man ang Comelec sa mga aktibidades sa mga kandidato kaangay sa Grand Rally. Suno kay Sorbito, mangin siya ang magakadtuman sa activities bangod mayara sa instruction nagikan sa higher office. Nagparawagan man ini sa mga supporters nga mangin pasensyoso agud nga mangin safe ang eleksyon. Nabalaan nga may mga mini rally nga ginapanagan subungan daw samtang makapagusto naman sang rekurida ang mga kandidato. Samtang natapos naman ang training sa mga manunodlo nga magaserve bilang Board of Election Inspectors. And also good not on the local campaign period, but again to remind them now to comply with the rules and the guidelines set out by the laws and of course by the Comelec resolutions regarding campaign materials and the conducting ng mga different campaign activities. So, exercise students, self-control, patience, for everyone to be safe and secure. Ang kabayan sa pagpahayag di Bacolod City Election Officer Attorney Rivo Sorbito.
Samtang wala sang tuman kadalagko nga billboard sa mga kandidato sa probinsya sang Negros Occidental nga kaangay sang makita sa Bacolod City. Suno kay Provincial Election Supervisor Attorney Roberto Salazar, ang size limitations sa campaign posters ang yara lang sa 2 feet by 3 feet kag ilang pagkakakason ang maglapas diri magluwas sa mga yara sa pribado nga propiedad. Sarang naman nga magtululupad ang standard size sang campaign posters sa isa ka kandidato agud nga ini ang magdamo apang pahanumdum sang election officer nga igadeklara sa mga kandidato ang gastos sa pagpahimo sang campaign materials. Samtang, mangin mabudlay naman suno kay Salazar kung isa ka tarpaulin o lulupod ang mga kandidato bangod hindi matumod kung kay sino iga-charge. Pahanumdum man sini nga hindi na pagpaluson sang COMELEC ang mga campaign posters sa mga pribado nga propiedad anuman ini nga sahi santo sa panibag-o nga ruling. Apang wala diri madala ang mga billboards bangod ini ang negosyo. Ganit nalakip sa special provision santo sa COMELEC Resolution 10732. Patag ni Salazar nga ang billboard ang nagaserbe nga advertiser kaangay sa telebisyon kag radyo. Samtang ginpasalig man sa election officer nga wala nagkulang ang COMELEC Negros Occidental sa pagpahanumdom sa mga kandidato kag supporters batok sa paglansang sa mga campaign materials sa mga kahoy. Apang aminado si Salazar nga mayara sa gihapon sang nagabuhat sini pinaagi sa guerrilla tactics kung sa diin ginabantayan lang nga wala sang makakita. Pahanumdom sini nga may specific nga layi nga nagahatag penalidad sa madakpan sa nasambit nga bayolasyon. Sa pihak nga bahin wala naman sang limit sa oras sang kampanya sang kandidato magluwas na lang sa curfew hours. Pahanumdom naman ni Salazar nga gidadumilian ang pagpangampanya sa Abril 14 kag 15 ukon Huwebes kag Biyernes Santo kag ini ang ginakabig nga unlawful campaign. Basta pribado ang pagpanagiya sa property regardless kung ano ina nga structure dra balay building except of course ang mga billboards no kay although nga ti negosyo yan na ya covered na siya sang ban iti may special provision adya sa COMELEC Resolution 10730 mga contractors kag advertiser go ay advertiser na siya parimam sang TV sang radyo. Ang kabayan sang pahayag ni Negros Occidental Election Supervisor Attorney Roberto Salazar. Mga non-accountable forms pa lang ang may kangtanan sa 2022 election sa ira sa paginakop sang Commission on Elections sa COMELEC Negros Occidental. Suno kay Provincial Election Supervisor Attorney Roberto Salazar sa forms kag supply ang mga formas pa lang sarang Manila ma-reproduce ang ira sa ilang paghinakop. Apang pasalig naman sini nga may initial na nga delivery schedule sa Mabalota Santo sa district providers ang COMELEC. Apang ini ang hindi pa final bangod hindi pa 100% nga natapos sa pag-imprenta sa mga balota. Sunod diri ilaliwat nga paggagamiton ang mga ballot boxes ang 2019 nga hindi involved sa mga election protest. Patag di Salazar nga gintipo nila makaligad nga tuig ang mga ballot boxes samtang ang kulang amo na lang ang pagadugangan sang national office sang COMELEC. Ang balot may ara na kita initial delivery schedule coming from COMELEC Packing and Shipping Committee ginpapaluman sa aton sang logistics provider sang COMELEC hindi pa na final especially nga hindi pa 100% I think ang na-imprinta ng mga balot. We will be utilizing some of the ballot boxes that were used in 2019, especially those ballot boxes na wala sang protesta, wala na involved sa election protest. Si Negros Occidental Election Provincial Supervisor Attorney Roberto Salazar. Nagtakop na kahapon ang training sa mga manunudlo nga magaserbe bilang miyembro sang Board of Election Inspectors sa May 9 elections. Suno kay Provincial Election Supervisor Attorney Roberto Salazar, required sang layi nga ma-certify sang Department of Science and Technology o kon DOST bilang IT capable ang mga magaserbe nga BEI. Sa pihak nga bahin sa Abril 4 tubtub 7, magapatigayon naman sang training sa mga members sang Board of Canvassers. Ang mga ini amo ang magahulat sang resulta gikan sa mga polling places, maga-consolidate sini kasubong man magaproklamar sang daog sa eleksyon. Masami ang default venue sini amo ang mga sangguniang bayan, sangguniang panglunsod kag sangguniang panlalawigan. Samtang sa May 9, 2022 elections magagamiton man sang COMELEC ang session hall sang sangguniang panlalawigan. Nagtakop na ang training sa mga Board of Election Inspectors nga gina-require sang layi nga i-certify sang UST as IT capable. And on April 4 to 7 naman, we will be conducting trainings of those who will be serving as members of the Board of Canvassers. Sila na ang mga munisipyo, mga syudad, na nagkahulat ang resulta coming from the polling places no, sa mga presinto kag mag-consolidate sa mga resulta. Eventually, magproklamar. Ang dugang nga pahayag ni Negros Occidental Election Supervisor Attorney Roberto Salazar.
Padayon ang monitoring sa mga kapulisan sa mga lugar nga ginakabig bilang areas of grave concern sa Negros Occidental may kang tanan sa Mayo 9 nga eleksyon. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Arnel Soles sa spokesperson sa Police Regional Office 6 ang areas of grave concern o kon red category sa probinsya ang ginalikipan sang syudad sa Escalante, Banwa sang Calatrava, Banwa sa Moses Padilla kag Banwa sa Candonia. Base sa Comelec resolution ng isa ka lugar nga ginakabig nga red area kung may yara sang election-related violent incidents, may presensya sa private armed groups kag new people sa army o kung napedalom sa Comelec control sa tinikdan nga eleksyon. Madumduman nga sang tuig 2019 ginpedalom ang Moises Padilla sa Comelec control. Samtang Escalante City, Calatrava kag Candonia naman may pamahog sang NPA. May na-record man nga mga election-related violent incidents sa Escalante sang 2019 nga eleksyon. Sunod kay Soles, matawhay pa subong ang ining mga lugar apang ginakabig sila nga red area. Agod nga main basihan sa security preparations sa PNP kag Philippine Army kag hindi na masulit ang record sang talikdan nga eleksyon. Ang pagpadala sa augmentation force ang PNP sa nasabit nga mga lugar, sunod kay Soles, ang magdepende sa current situation sa ground gani iga-monitor sila kada adlaw. Nagpanawagan man ini sa mapumuloy ang imuon ang obligasyon agod mapabilin nga matawhay ang pinili ay matawhay man ang ining nga mga lugar and ang pag-classify lang sa ila is under sa red and ini ginamit nato ni instrument para sa consideration naton sa aton security preparation no during this election period and ginapatayan natin ini no adlaw-adlaw para makita naton ang nagkakaroon na postura. Si PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. Naghingyo sang kooperasyon ng hepe sa Moises Padilla Municipal Police Station na Gudhilway kag matalunsay ang pagpatigayon sang eleksyon kadungan man sang pagsugod sang campaign period para sa local candidates ilabi na nga ginakabig ang Banwa bilang area of grave concern. Sunod kay Police Major Randy Babor, intact ang augmentation personnel sa Moises Padilla Municipal Police Station. May mga aktibidad man ang police station nga ginapatuman para sa security measures. Sunod diri nagasapol sila kada semana agod madiskusyonan ang peace situation kadungan sang pagsugod sang campaign period. Kaina sang aga, nagpatigayon na sang caravan ng isa ka partido sa mga kandidato sa Moises Padilla. Sa kabugusan, 3 ang mayoral candidates sa nasambit nga banwa nga ginpaidarom sa Comelec control sang 2019 elections bangod sa election-related violent incidents. May instruction man sunod kay Babor nga dapat coordinated sa police station ang mga aktibidades sa mga political candidates agod nga mabantayan sa mga pulis. Apelar ni Babor, pabayaan lang sa mga kandidato ang mga botante nga hiluway nga magpili sang ilabotohon sa adlaw sang eleksyon sa Mayo 9. Sa aton nga mga pumuluyo sa mga stakeholders sa subong man sa aton nga mga political aspirant, mga candidate, yung ginapangayo ko gid no ang ilang mga ang inyong cooperation no, para nga mahimo naton ining eleksyon sa matawhay nga pagi kag matagan naton sang tsansa no aton nga mga pumuluyo nga magpili sang kung sino ang ilang gusto nga papungkuon sa diri sa Banwa sa munisipalidad. Ang kabayan sang pahayag ni Police Major Randy Babor, ang hepe sang Moises Padilla Municipal Police Station. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 16 minutos sa nakaligal sa takna ng alas 5 sa hapon. Ante sa pinapagid naton sa Rika Mabalita. Ato na napasudon ang patrol no sa parayon nga caravan nga ginaparigan sang Grupo Progreso sa pagpamuro ni Mayor Bing Nardia bilang re-electionist no sa pagka-mayor. Vice Mayor Elcid Familiaran, re-electionist sa gihapon kag ang nagapapili no sa pagka-congressman Daniel Alfonso Atayde o kon Dan Atayde. Check nato no ang patrol sa Sirica Report live sa bahin sang Pope John Paul II Tower ang venue o kon ang stopover sang caravan sang Grupo Progreso. Si Bombolian ni Silmerado ara sa piya kalinya. Bombolian sa report please come in. Bomboliani. Go ahead. Bomboliani. Sige, dali lang gid no kay do medyo kuan gid no mas magahod pa ang sound bumbukim no ang music dito karon po grabe ang tribo pulahan no tribo pula riba ni sila no labay des tuba sa estasyon ni Makabanan perte kadamo no nagupod sa caravan and the Mayor Bing Nardia no sige balikan nato dugay-dugay ni Makabanan no so gina-inform nato ni aton mga
tagparamati para mangin aware man sila, no, sang mga nagapapili, no, sa idalom sang grupo Progreso, no, ang Tribo Pula. Sige, balikan ta kung okay na, no, si Bombo Yanis Elmenado diri man sa ato sa ringa mga kautan. So antes ang report ni Bombo Yani sa ibang pagkisinin naton nga mga balita lokal, nagapating isa ka analista nga may posibilidad nga mag-withdraw sang kandidatura pila ka ma-president sa candidate sa pabor sa isa ka kandidato. Kahapon nag-resign si Senator Panfilo Ping Lacson bilang miyembro kag chairman sa Partido Reforma nga ginapamunuan ni Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez kag magapadalaga na lang ini bilang independent candidate. Suno kay Attorney Jomax Ortiz nga hindi malayo nga mag-iisol na lang si Lacson sa iya nga presidential bid kon makitaan sini nga wala gid improve ang iyang rating sa survey. Suno kay Ortiz hindi mabayaran ang mga kompanya nga nagaparagyan sang survey kag kun nagkomisyon man sini ang isa ka kandidato hindi man mahimo nga pierde ini sa resulta. Naibuluhan nga sa karon mas mataas pa ang rating ni Senator Manny Pacquiao sang sa kay Lacson. Ginalantaw man sa abogado nga mag-withdraw si Pacquiao paborable sa hindi na mapaktan nga kandidato nga sa iya nga pagdantaw para man sa kayuhan sa Pilipinas bangod dako ang pagpalangga sini sa pungsod. Sa karon aminado ang analyst nga ginabantayan kung sino ang kandidato nga endorso ni Presidente Rodrigo Duterte bangod daw kaangay nga nagapanilag pa ini sa nagakatabo. Suno kay Ortiz, matungkad ang pinsar sa outgoing president gani hindi imposible nga endorso sini si Vice President Leni Robredo ilabi na kung makita niya nga magadaog man or manugdaog man ang iya nga bata nga si Davao City Mayor Sara Duterte. Yes, it becomes practical. Why? Kaya si Leni endorse ko president, pero sigurado na siya nga sa vice madaong bata niya. So kung ara na si Leni presidente da, vice niya, tapos na iya manegosya mo Berlin. No? Sa una, hindi bala kung saya na mga Nograles sa Davao, pero tinaway nila, left and right na case nila. So, what is happening now? Nograles, iya pang spokesperson. Ang kabahin sa pagpahayag ni Attorney Jomax Ortiz. Samtang nagalaom ang provincial government sang Negros Occidental nga mahatagan sang Commission on Elections sang exemption sa spending ban kag mapanagtag sa typhoon Odette survivors sang ayuda nagikan sa National Housing Authority. Nahibaluan nga kahapon, ulihi nga nakabaton sa roofing materials nga ginbakal sang Kapitolyo amo ang mga pumuluyo sa banwa sang Hinigaran. Suno kay Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz, nga wala man sang problema sa Kapitolyo kung i-revert ang pondo nga 90 million pesos sa National Treasury. Sunod sa Provincial Administrator, ginhatag ang kandidat base sa listahan niya ginsumeter sa provincial government. Wala nagpangayo sang financial assistance ang Kapitolyo suno kay Diaz, apang bangod ginhatag na ini sang NHA, kinahanglan nga mapanagtag ini sa mga pumuluyo. Kung pasugtan ang Kapitolyo suno kay Diaz, ini ang igapanagtag santo sa pagsulundan sang ahensya. Kung makakuha sang exemption ng kada pamilya ang makabaton sang 5,000 pesos, gani madamo ang malabutan sang 90 million pesos nga ginhatag sang NHA. Suno kay Diaz, kung tani maintindihan sa mga pumuluyo kung may gamay nga delay sa pagpanagtag sang financial assistance. When it came, our main responsibility was to make sure that we disperse it in accordance sa ila guidelines. We did not want to be too excited nga mag-give out kita kag sala ang ato nga pag-implement na gani ang ato nga ginambal, no? Ang DRONIC, no? Ang disaster nga report na siya, ginahatag na siya about several days lang after the aftermath of the typhoon. May figures na dara kung pila ang affected families. Ang kabahin sang pahayag ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz. Gin paalerto ang mga kapulisan sa probinsya sa Negros Occidental kadungan sa anibersaryo sa Communist Party of the Philippines New People's Army sa Marso 29. Sunod kay Police Lieutenant Abigail Dunasco, ang spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office, nakahanda ang NOCPO sa informasyon konsang information operation nga iga-post sa mga police station. Sunod rin naka-alerto naman ang mga police stations kag sila ang nakabanta bisan white area ang Negros Occidental bagod mahimo nga may mag-atake nga mga rebelde. Sunod kay Donasco, kalipay sa NPA kung may mahalitan nga police kung sila mag-atake gani dapat nga handa ang mga police stations. Para naman ang pagpanumdum sang provincial director nga maghalong kag ini mag-post sa social media kung sa diin sila magakadto. Ginpalikaw sa man sang ang mga pulis nga off-duty nga bagasuksok sa government uniform kag kung maglagaw agod nga hindi ma-identify. Aminado si Dunasco nga main masako ang pulis sa nasambit nga adlaw kag sila ang nagalaom nga magapalabot sa impormasyon ang mga pumuluyo kung mayara sa presensya sa rebelde nga grupo sa ilang lugar agod nga marespondihan gilayon. Ating mga stations, no,
is naka-alert na po yan and nakabantay na po yan. Even nasa white areas po tayo, is hindi po natin yun maiiwasan na may bababa po talaga dyan. And of course, they will be very happy and magiging pride po nila iyan pag may kapulisan po silang malalagas no, or mabibiktima. Si Police Lieutenant Abigail Donasco, ang spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office. Samtang arestado ang isa ka lesbian kag isa ka tricycle driver sa bypass operation nga ginpatigan sa Bacolod Police Station 5 sa Purok Mabinulig, Barangay 19, Bacolod City. Ginkilala ang subject person kay Gia Maria Aguilar, 21 anyos, isa ka lesbian. Samtang ang tricycle driver amo si Jo Marie Bahilio, may asawa kag may mga kabataan. Sa interview sang Bombo Radio kay punong barangay Kim Piramo, lunsay mga pangayaw kag hindi residente sang barangay 19, ang duha ka nagwa sulod lamang si Aguilar sang barangay kag nagatambay sa iyang mga barkada. So kay Piramo, madugay na ini nga ginamonitor sang barangay. Samtang si Bahilio naman ang ginsugo lamang nga magdulong sang bayad sa ginabaligya nga illegal nga droga. Nakuha sa ila paghinakop ang 11 ka gramos ang suspected shabu nga may estimated market value nga 81,600 pesos. Hindi naman makonsidera nga yara sa drugs watch list. Ang mga inibangod hindi sila mga residente sang barangay. Sa karon yara ang Sanday Aguilar kag Bahilio sa kusudiya sang kapulisan kag natala na nga pasakaan sang kaso nga paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nagpangayo naman ang punong barangay sang kooperasyon sa mga pumuluyo sa pagpakigbato sa illegal nga droga kag naghingyo nga hindi magpatiner sa mga pangayaw sa lugar. Sa taon sa katapusan nga balita sa United Kingdom, magapadala ang United Kingdom sang 6,000 kabago nga mga defensive missiles kag malapit sa 30 bilyones ka pounds o kon 40 million US dollars sa Ukraine agod yung suportahan ang sabit nga pungsod sa ilang pagpag-away batok sa Russian forces. Ini ang ginanunsan ni British Prime Minister Boris Johnson sa pagsinapol sa North Atlantic Treaty Organization kay sa natala naman nga pagsapol sang G7 leaders. Sino kay Bombo correspondent Ramil Isugon sinyalis ini sang kandaan sang UK nga pasanyugon pagid ang defense capabilities sang Ukraine. Sino kay Johnson, magatrabaho ang Ukraine kaupo ang ilang makalibog nga mapasanyog ang military ka economic support sa Ukraine samtang nagapakig-away sa Russian forces labi na ang isa kabulan o kung sa isa na kabulan humalin sa nagsugod ang Russian invasion. Bilang kabahin sa package ang UK magatag sa 6,000 ka mga missiles ka 25,000 ka pounds bilang financial backing sa Ukrainian military. Maghatag mainis ang 4.1 million pounds para sa BBC World Service ago suportahan ang ilang Ukrainian kag Russian language services kag mabatuan ang disinformation. Suno sa Britanya, maghatag sila sang tubtob sa 10,000 ka missiles sa Ukraine kag ang dugang nga pundo ang wala nalakip sa una nga 400 million pounds nga gincommit para sa humanitarian ka economic aid. 6,000 ka mga missiles nga igapadala sa Ukraine. Ini nagalakip sang anti-tank missiles kag short-range missiles. Nga kung sa madumduman ang UK nakapatigayon na nga makapadala sa pag-umpisa mismo sa sini nga invasion sang Russia sa Ukraine sa mga 4,000 ka mga anti-tank missiles kag subong man plus ang 3,000 ka mga ginatawag nga explosive missiles. Si Bombo International Correspondent Ramil Isugon direktamente sa United Kingdom. 26 minutos sa kaligad sa takna alas 5 sa hapon. Kagaroon ato balikan ang patrol sa kay Bombo Lianis Ilmenado sa stop area no sang caravan sang Grupo Progreso. Si Bombo Lianis Ilmenado, Bombo Lian, sa report please kamin. Bombo Liani. Go ahead. Sige. 25 minutos na nakaligad sa takna ng alas 5 sa hapon diri sa aton sa ring pagpangalagad no. So ginaangan-anganta kag gina-check no gina-fix ang signal ni Bombo Lianis Ilmenado no. Live ini sa 630 kHz kag sa Facebook page sang Bombo Radio Bacolod no. So ibaloon ni naton no kay mga kandidato tinigidabot na kuno didto sa bahin sang ilang area sa Pope John Paul II Tower. Balikan taton, Bombo Lian, please come in. Yes, Bombo Falls, sa media lang nagalitan, pero ang init, no, grabe, pagkyapo na Bombo Falls. So, ari kita subong sa maya barangay Panago. Yes, maganda Bombo Falls, no, nga ang pagida kasama. Ti amo man ang mga supporters, diri sang Grupo Progreso Bombo Falls, no.
halina kita dira sa may gina sa Lupit Church, dalan sang Alihis going to downtown area, lapos man diri sa may Barangay Bata Circumferential Road, kag diri subong Bamboo Falls sa may Barangay Banago, kay daw may mga madamo-damo diri man kuno ang supporters sa Grupo Progreso. Ti subong Bamboo Falls malaba-laba ini ang nag-ulupod no nga mga sa ginapatigayon subong caravan sang Grupo Progreso. So diri makita nato na Bamboo Falls ang crowd, grabe no. Sari-sari, may bata, tigulang, kompleto, diri Bamboo Falls, may tigulang, may dalaga, soltiro. Ti subong no ang iban sini sakay man sang mga jeep no nga lain-lain sini nga ruta, may ara man nagupod nga mga motorsiklo sili nga nagabuloylog ang mga private vehicles man Bamboo Falls. Okay, kamusta daw ang venue Bombol yan? Puno-puno na? Subong Bamboo Falls, ari pa kita no, nagasunod sila sa may Barangay Banago, pero sa pag-checkar natin dito no, sa information man natin nakuha kasi may patrol man dito. So, subong Bamboo Falls, medyo may madamo-damo na ini ang mga nagkaladto dito, kag preparado naman dito ang mga nag-facilitate Bamboo Falls. Sa diri, mapuno pag gini siguro, kay do kadamo-damo, kag kalaba-laba, gini subong sa nagupod diri sa caravan. So, amoy na Bamboo Falls, subong ang latest update kaga sitwasyon diri sa ginapatigayon nga caravan sa Grupo Progreso, subong nga ari kita sa Barangay Banago. Okay, no? Sige, no? So, pwede mo malaragway liwat, no? Kay para at least, no, kompleto ng informasyon sa aton matag paramati sa event subong, no? Caravan sa Grupo Progreso, no? Kay na naglabay diri ka mo sa estasyon, tubo estasyon sa Bumbo Radio. Yes. Ang ulo ya Bumbol yan, no? Ara na daw sa Barangay Bata, prong ikog daw ara pa to sa kwan sa bahin sang unhan sang Lupit Church kada mo damo gigali sang nagulupod. Yes, correct kida Bamboo Falls. So bali amo ni ang sequence no, ang nauna ginri ang mga kapulisan which is sikya sa seguridad Bamboo Falls no, tigin sundan man ini sang mga pipila pagid sa mga traffic enforcers kaga dira na ang caravan sini ni Mayor Bing Leonardia no kaupo da si ang gapadalagan congressman si Dan Atayde kag Vice Mayor Familyaran tigin sundan pagid sa mga yara na ng mga incumbent nga konsehal kag ang mga bag-o nga nagapadalagan man sang konsehal Bamboo Falls kag amo na sunod-sunod na ang mga supporters nga naga-upo diri sa ginapatigayon nga subong nga caravan. So diri sa ang sitwasyon de kung makita naton is ang pihak sini nga dalan diri sa may Barangay Banago medyo madamo-damo gidya kun madamo gidya Bamboo Falls ay naga sininggitan o kung nagahugyaw bala kada labay sinisang mga Grupo Progreso Bamboo Falls. So di nagasakay si Mayor Bing, si Vice Mayor Elcid kag congressional candidate Dan Atayde. Din sila gasakay. Lain-lain sila sa lakyan? Isa sila ka sa lakyan nga tatlo sini Bamboo Falls no. Bali sila dito ang sa likod sa mga kapulisan dira sila nakaplastar sini sa likod sa kapulisan gid nga naga motorcade Bamboo Falls. Okay no. So tingob gali sila sa isa ka salakyan no. So sila nga sa una-una gina sila nga tatlo. Correct Bamboo Falls kag sunod-sunod na duwa-duwa na dayon sa kada isa ka salakyan. Ini ang mga nagapapili sang konsehal incumbent kag mga bag-o Bamboo Falls nga nagapadalagan. Sige no. So way sa may galakat no. So muna lang galing ti ang tawo sa igad sang dalan perti kadamo-damo nga bantay sa ila. Yes, so hindi tagin ma-deny Bamboo Falls ang tao kit no, kadamo may mga dala sini sa ilang banner, mga poster. So grabe ang suporta subong nga ginahatag diri nila no sa ila sini nga sa bahin sang Grupo Progreso Bamboo Falls. Okay. Ti kamusta naman ang traffic? Yes, amo na Bamboo Falls. Ang resulta ang lakas ng trapiko medyo mahinay o kon medyo antos-antos ani ato nga kauturan kay subong mo dapat insindiyon nga election period kag may ginapatigayon ni nga caravan so medyo ma-traffic din man subong ang sitwasyon Bamboo Falls. So subong malang ning adlaw malokate expected na every mag-start ang campaign period sa lokal no. Yes. May mga instances nga magutok no ang aton nga trapiko o kun ato sa nga mga dalano no. So Banago area and then din nakamunoy pa kadto Bumbolyan. May posibilidad Bamboo Falls nga madiretso na ini sa Pope John Paul Tower. Subong area mo exact location mo din Yes, hari kita subong sa Maya Purok Riverside na di Bamboo Falls na sakop sa Police Station 3 which is Barangay Banago which is Bamboo Falls. Okay, sige. Yes, Bamboo Falls mo ini ang latest update
update sa sitwasyon sa ginapatigayon nga karavan ini si Bombo Yanizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo, Bombo. Sige, salamat sa Patrol Bombo yan ni Zil Minado. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 33 minutos sa kaligat sa taknang alas 5 sa hapon. Antes pa mo kita magtakop ato na panubulikan aton sa ring mga headlines. Comelec nagpanawagan sa mga kandidato ka mga supporters nga mangin pasensyoso karungan sa pagsugod sa campaign period sa local candidates. Non-accountable forms para sa 2022 elections yara na sa paginakop sang Comelec Negros Occidental. Training sa mga manunudlo nga magaserbe bilang miyembro sa Board of Election Inspector sa mayon wabing eleksyon natapos na. 4 ka lugar sa Negros Occidental nga ginakabig bilang areas of grave concern, hugot nga ginamonitor sang kapulisan. Pila ka mga presidential candidates hindi malayo nga magaisol na lang sa kandidatura pabor sa isa ka kandidato, suno sa isa ka analyst. Provincial governments ang Negros Occidental nagalaom nga mahatagan sa exemption sa spending ban agod nga mapanagtag sa Typhoon Odette survivors ang ayuda nagikan sa National Housing Authority. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 34 minutos sa kaligid sa taknang alas 5 sa hapon. Inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sa Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw sa Biyernes, petsa 25 sa bulan sa Marso tuig 2022. Sugod kampanya sa lokal nga mga posisyon sa bilog nga pungsod Pilipinas. Standby na sa Bombo Report sa afternoon edition upon sa kay Bombo Daniel o kon sa kay Bombo Dennis Rubica. Kagami ang inyong mga tagbalita. Bombo Glory Fidel Shario. Kaga ko naman si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa upo na pagpumati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Kag sa ato sa ring Bombo News Analysis. Sige padala sa isa sa moko datag paramati sa Bombo Radio Bacolod, ginbasa ni Bombo Daniel Lexones may tigulo, abyan kag eleksyon. Abyan ang dapat amligan, kay sila ang madali naton mapalapitan. Sa tiyon sang emerhensya kag kakinahanglan, sigurado nga sila ang makatabang. Apang bangod sa politika, nga kada isa sa aton may ginasuporta, abyan pwede na naton masikway, kay pasulabihon ang kandidato nga hindi man kamo personal nga kilalahay. Ilabi na sa karon nga ang pagpangutos mahimo na nga kinaandan. Kadali lang sa aton magyawyaw bisan pa sa mga nagapadalagan. Daw kaangay nga kita na ang labing maalam kung wala ginasuportahan daw manguna sa aton pananawan. Hindi kita magpang-away sa aton mga abyan kay sila ang madali naton mapalapitan. Hindi ang presidente nga aton ginasuportahan kay sila hindi naton personal nga abyan. Isa ka adlaw lamang ang eleksyon, samtang ang mga abyan makaupod naton tubtub sa kamatayon. Wala sang rason nga sila ang aton awayon tungod lang sa eleksyon nga palabuton. Ang inyong pauna-una pananawan naging padala ni Sandro Katapang sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo!
tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bombo. Ang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 50 minutos na kaligid na alas 5 sa hapon. Welcome mga kaibigan sa pagpalakad sa Platuntunan Bombo Reports After Edition. Pang Biyernes kilisyon sa Platuntunan, petsa 25 sa bulan sang Marso. Kamusta na mga auto natin matagpalamati natin mga kabombo sa kabusan sunod sa Bacolod, kaga probinsya sa Negros Occidental. Welcome tama na mga nakatutok live sa atin sa FDK YouTube channel. Mga taga-Negros, taga-Bacolod din mga bayan sa Pilipinas or kalibutan. Ilan na makita na saksihan. At ang papalagan siya nga po siya patuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Masako na ang palibot sa syudad sa Bacolod, especially ato siningang mga merkado. Kapon nyo tagsadri kahapon, Bombo Dennis Rubica. Anong mga balita ang aton pagdamod sining hapon sa ato sining mga nagapaunayang mga balita lokal, mga lokal kandidato sa Negros kag syudad sa Bacolod, nagsugod na sa ilang kampanya sining adlaw. Samtang Regional Director sa Bureau of Fire Protection diri sa Western Visayas, gin-promote sa ranggong 1-star General, Chief Superintendent, Fire Chief Superintendent Jerry Candido. Sa aton sinibalita, iya sa palibot sang pungsod, entry exemption document, ginkakas na sa gobyerno sa Pilipinas para sa mga fully vaccinated foreigner nga magasulod sa aton siniya nga pungsod. Sa
Samtang Malacanang nagpaandam sa publiko batok sa gitawag nga vote buying. Kag sa balita naton gikan niya sa luwasang pungsod, Ukrainian forces amat-amat na nga nagabawi sa nga pila iya ka mga lugar sa palibot iya sang syudad sang Kiev. Mga lugar nga sa damlag pa gina kontrol ka may presensya sa mga Russian forces. Sa unang mga balita, ang ato ni Mayo balita aton kapatapos sa nga po palagat siya Platontunan Bombo Report sa afternoon edition. This time ko ato ng report ni Bombo Lianisil Minardo ang pag-promote sa kay Fire Chief Superintendent. Daw mo ni ko nung first nga Regional Director sa Western Visayas Bureau of Fire Protection nga may ranggo nga 1-star general. Ti siningad do gain promote siya mismo si DILG Secretarianio ang naghatag sa promotion dito iya sa may Metro Manila headquarters ang Bureau of Fire Protection mga kabanana mga negrosano nimo nga mga official nga sinaton ti kadamo naman sa mga negrosano nato niya mga official nga sinaton ti ara na sa mga matag-as nga posisyon sa ato sining gobyerno. May mga taga-negros kita mga police general, may mga taga-negros kita nga mga general sa armed forces, ti may araan man kita nga mga araan sa pilapit ka mga basic services sa armed forces, Coast Guard, Navy, subong man sa Bureau of Fire and Protection mga kibanan. Arin detalyo po si kay Bombo Liani Zil Minardo. Bombo Liani, kamin. Bombo Deniso Mayara Bagpo, nga Regional Director ang Bureau of Fire Protection 6 kung sa diin iniamo ang kauna-unahan nga 1-star rank Regional Director diri sa Apon sa may o kan sa BFP 6 Bombo Denis kung sa diin gin-administered ang doning of rank and oath taking ni SILG Eduardo M. Anyo sa Bagpo nga na-promote nga BFP 6 Regional Director Chief Superintendent Jerry D. Candido, DSC sa Department of Interior sa diin inigin patigayon sa Department of Interior and Local Government o kana DILG Napolcom Center sa Quezon City, Metro Manila. Sinilang gid Bombo Dennis Marso 25, 2022. Ini ang appointment sa BFP 6 Regional Director to the rank of Chief Superintendent kaupod sinisang 17 pagid kaiban ng mga senior officer ginpirmahan ini Bombo Dennis si President Rodrigo Roa Duterte o kana Duterte effective sang Marso 8, 2022. Kagapon na Bombo Dennis nagapatigayon man ini sang Thanksgiving dinner blessing ang bag-o nga na-promote nga BFP General sa diin inigin natigayon sa bulwagang linsangan BFP National Headquarters Bagong Pag-asa Quezon City, Bombo Dennis. So ini Bombo Dennis sa aton nga impormasyon si Chief Superintendent Candido is nakaagi man digali assign sa may Negros Occidental kag kasubong man sa Bacolod City, Bombo Dennis. Isa kwanja tingo tiligrusanon gani Iya siningat ayon si Fire Superintendent Familia Rugin Candido ang abot ko pasigapon sa sa Negros Oriental sa gapon ng regional ako ng provincial fire director man ari sila nga duha sa Bureau of Fire pagamo ni Bombo Lani nga na-promote na siya as Chief Superintendent or 1-star General sa Bureau of Fire Protection tinaban-laban pero ma-pull out naman na siya di sa Region 6, basta dito na siya i-assign niya sa National Office ng Bureau of Fire. Bangod siyang mataas ng ranggo ni Sir Candido, Bombo Lani. Yes, correct. Kada Bombo Dennis, bugal man na sa mga Ilonggo, Bombo Dennis, kaya di na-promote ini. Pero kung diin, man siya na Bombo Dennis, o kung di-assign, si Maayo, gini Bombo Dennis sa bahin sinini Chief Superintendent Candido kaga sa pamilya man kag ini Bombo Dennis is isa man nakadako nga pribilehiyo gid na na-promote ini siya sa subong nga Bombo Dennis.
ti Bugalon kita nga taga Negros nga may aren makita isa ka general no sa bayan sa Bureau of Fire Protection nga taga Negros sa Bombolani. Yes, correct kada Bombo Dennis. Kung no kahit ini hindi man siguro ma-promote gid kung hindi maayo gid ang binuhatan ti sir siguro no sa chief superintendent ang kandido is grabe magatrabaho o kanang passion sininiya Bombo Dennis once sa obra na no, sa bahin sa Bureau of Fire Protection is mahambal gid naton nung ka-eager o kana job well done kada Bombo Dennis. Okay? Yes, Bombo Dennis. Amayad to ang balita nga gikan sa patrol, ini si Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo. Tama, salamat Bombo Lianizil Minardo sa congratulations sa kay Fire Chief Superintendent Jerry Candido ang promoted na. Sinigi lamang adlaw no. Mursilis na to first nga Regional Director sa Bureau of Fire Western Visayas nga may ranggo nga 1-star general nga mga kaibinan. Di proud kita nga mga Ilonggo mga kaibinan. Oras ang Bombo Radyo Bacolod Philippines Standard Time 59 minutos. Nagkalabay stak ng arsiko sa apos sa bayan na Community Center ng Gamaslo de la Culabas ka mga nagapanguna nga mga balita national. Isubong adlaw nationwide ang pagsugod sa kampanya sa mga lokal nga kandidato. 45 days ka kampanya before sa May 9 nga local and national elections. So sa pila ka mga banwa, there's Negros Occidental, of course, there's sa Bacolod, may mga ginpatigayo na nga mga opening salvo, pasmente subong gabi, may mga programa na iniaton nga mga lokal nga kandidato. Para iya sa maabot nga May 9, 2022 national and local election. Tamo na panogyan sa aton Comunic Officer na tawayon talang ang kampanya sundon talang mga ginatawag nga mga ruling guidelines ang Commission Election sabayan sa pagkandak naton sa aton sini nga mga pagkampanya diri iya sa palibot sa sunod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Okay, may mga naladlad naman ang mga kwan mo, ang mga guidelines sa aton sa Commission Election sa subong pandemic. Pagkitagyapon, sa marubong level, proti ang pinakabigsik ng health protocol, wala na gyapon ginadula galing kiti sila magamuni ang social distancing o physical distancing hindi siguro stricto nga ma-implementar presmente ko magdinugok na ang madamo nga mga supporter. Of course ang paggamit ng face mask ara ginaya physical distancing hindi tagi ma-implementar sini nga panahon niya sa kampanyahanay sang aton sini nga makadato. Of course tara man ato singa PNP ara aton AFP nga nagamonitor man pag-maintain sa peace and order sa tagsa iya ka mga pagpatagayon sa mga rally sang aton sini iya nga mga kandidato lokal man o kon national. News Center sa ating Bombo Network News. News Center, come in! Network News! And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Evening Edition na 25 na ho sa buwan ng Marso 2022 sa ulo ng ating mga balita. Paggamit ng LGU vehicle sa kampanya, binabantayan na ng DILG dahil ilang sumbong ay sinisiyasat na rin. Ang Korte Suprema naman tiniyak na hindi lamang refugee status ang kanilang ibibigay sa mga dayuhang kinukupkup sa bansa matapos aprubahan ang pagpapabilis sa naturalization ng mga ito. Mga penalty naman sa data privacy violator, ina-update na raw ng National Privacy Commission. Si dating Speaker Alvarez naman itinanggi na humingi siya ng 800 million pesos na local campaign fund kay Lacson. Mga bangkay ng mga nasawi doon sa Marawi Siege, may mga panibagong nahukay. Sa ating international news, si Zelensky nagpasalamat sa suporta ng European Council members sa Ukraine kontra Russia.
Ngunit iginiit na nahuli ang mga aksyon nito na pigilan ang pananalakay ng Russia. Sa ating balitang palakasan, 15 mga bansa na ang pasok sa pinakamalaking sporting event sa buong mundo na 2022 World Cup sa Qatar, habang 17 spots pa ang pinag-aagawan. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito, at ngayon sa ating mga detalye. And Star FM, The Vote 2022 Updates. Ipinaalala ng Department of Interior and Local Government o DILG na mahigpit na ipinagbabawal ang paggamit ng mga sasakyan ng mga local government units sa pangangampanya para sa nalalapit na halalan. Ginawa ng ahensya ang naturang paalala kasabay na rin ang pagsisimula ngayong araw ng campaign period para sa local level. Ayon kay Interior Secretary Eduardo Anyo, nakabantay na sila rito, makaraang makatanggap na rin ng mga sumbong hinggil sa paggamit umano ng LGU vehicles doon sa mga campaign rallies at iba pang aktibidad. Ayon kay Anyo, ang mga resources ng pamahalaan, kabilang na ang mga tauhan, ay hindi maaring maging kasangkapan sa anumang political activity. Pinayuhan din ni Anyo ang publiko na kung may malalaman sila na kalintulad ng mga pangyayari ay agad na i-report sa local committee office ng COMELEC para agad na maaksyonan, at dagdag pa nga ng kalihim, tutulungan naman nila ang mga magrereklamo para mapalakas pa ang kaso at upang mapagbawalan ang mga abusadong politiko na makalahok pa sa darating na eleksyon. Samantala naman ng Philippine National Police, walang naitalang untoward incident sa pag-uumpisa ng unang araw ng local campaign. Karagdagang 37,000 police naman itinalaga para matiyak ang peace and order. May detalye si Bombo Annalise Soberano. Walang naitalang anumang untoward incidents ng Philippine National Police sa pagsisimula ng kampanya ng mga lokal na kandidato sa buong bansa ngayong araw. Ito ay batay sa ulat ng mga ground commanders kay PNP Chief General Jonardo Carlos. Ayon kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, peaceful ang unang araw ng kampanya at inaasahan nilang magtuloy-tuloy ito hanggang sa matapos ang eleksyon sa Mayo. Ayos na nairaos ang unang araw ng kampanya ng mga lokal na mga kandidato. Sinabi naman ni Fajardo na wala din silang natatanggap na anumang banta sa seguridad na posibleng manggulo sa ongoing campaign period. Binigyang diin ng PNP na hindi sila magpapakampante, kaya patuloy ang ginagawa nilang validation and assessment and intelligence monitoring kasama ang kanilang counterpart, ang Armed Forces of the Philippines. Bukod sa 40,000 pulis na nakadeploy para magsagawa ng COMELEC checkpoint nationwide, kinumpirma naman ni Fajardo na nagdagdag ang PNP ng nasa 37,000 pulis para magbigay seguridad sa kampanya. Panawagan naman ng PNP sa mga kandidato at mga supporters ng mga ito na sumunod sa ipinatutupad na minimum public health standard upang maiwasan ang muling pagtaas ng kaso ng COVID-19 cases. Samantala, kanina kanya-kanyang gimmick ang mga kandidato sa kanilang unang araw sa pangangampanya. Dito sa Quezon City, sinimula ni incumbent Mayor Joy Belmonte ang kanyang kampanya sa pamamagitan ng pagdalo ng isang misa na sinundan ng kanilang proclamation rally. At dahil nasa pandemya pa rin ang bansa, nagsasagawa ngayon ng mga mini rallies sa iba't ibang distrito sa syudad ang mga kandidato. Sa talumpati naman ni Mayor Joy, sinabi nito na kailangan ng lungsod ay leader na titiyaking hindi maibubulsa ang kabangbayan at hindi corrupt. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Pasta Radio, Bombo! Naghatid niyan sa atin sa oras na 6 na minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Simula sa susunod na buwan ay papayagan na yung mga papasok na fully vaccinated na dayuhan dito sa ating bansa mula yan sa alinmang bansa na hindi pa nangangailangan ng entry exemption document, ayon huyan sa Palasyo Malacanang. Ginawa ito ni Communications Undersecretary Chris Ablan matapos na pagtibayin ng ating bansa noong nakarang linggo ang 10-point agenda on economic recovery na kinabibilangan ng paglalaan ng international travel
at iba pang konsiderasyon hinggil dito. Sinabi ni Ablan na inaprubahan ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang pagpasok ng mga dayuhan na fully vaccinated nang hindi na nangangailangan pa ng entry exemption document simula huyan Abril 1 ng taong kasalukuyan. Dapat na sumunod lamang ang mga foreign nationals sa mga naangkop na mga kinakailangan sa visa at mga yung formalidad ho sa pagpasok at gayon din sa pag-alis. Yan ay ipoproseso sa Immigration Bureau. Dapat din na sila ay magkaroon ng mga pasaporte na may visa na hanggang sa loob ng panahon na mananatili sila dito sa ating bansa at mula doon sa pagdating hanggang pag-alis ay covered ng naturang petsa. Ang mga dayuhang papasok naman sa ating bansa ay kailangan na ganap na nabakunahan maliban doon sa mga minor de edad na wala pang 12 anyos at yung mga travelers na saklaw nito kasama na ang kanilang fully vaccinated na mga dayuhang magulang. Dapat silang magdala ng alinman sa mga sumusunod na patunay ng pagbabakuna. Yung World Health Organization International Certificates of Vaccination and Prophylaxis, yung VaxCert, national o kaya naman ay state digital certificate ng foreign government na kumikilala ho sa VaxCert PH. Iba pang mga patunay ng pagbabakuna na pinahihintulutan ho ng IATF. Ang mga dayuhan dapat na biyahero ay kinakailangang magpakita ng negatibong RT-PCR test na kinuha sa loob ng 48 oras bago ang kanilang paglipad patungo sa Pilipinas o isang negatibong antigen test na kinuha sa loob naman ng 24 na oras bago sila umalis. Dapat din silang kumuha ng travel insurance para naman dun sa mga gastos sa paggamot sa COVID-19 mula sa mapagkakatiwalaang provider ng insurance na may minimum ho na coverage na $35,000 para ho sa tatagal ng kanilang pananatili dito sa Pilipinas. Pinapayagan din ng mga dayuhang asawa o kaya naman ay anak ng mga mamamayang Pilipino at mga dating mamamayang Pilipino na may mga pribilehyo ng pagbabalik bayan. Kabilang na ho sa kanila ang yung mga may dayuhang asawa o kaya naman may mga anak. At kasama nilang maglalakbay dito sa Pilipinas, may mga valid dapat na ticket para sa kanilang return flight o kaya naman ay ticket para sa susunod nilang destinasyon na hindi lalagpas sa 30 araw mula sa petsa ng pagdating dito sa Pilipinas. Sa kanilang pagdating naman ay hindi sila kakailanganin pa na mag-observe ng facility-based quarantine. Kaya pa man, dapat silang mag-self-monitor para husa namang senyales o kaya naman sintomas sa loob ng 7 araw na ang unang araw nga ay yung petsa ng kanilang pagdating. Sa dagdag pang mga balita, ang Korte Suprema tiniyak na hindi lamang refugee status ang kanilang ibibigay sa mga dayuhang kinukupkop sa bansa matapos aprubahan ang pagpapabili sa naturalization ng mga ito. May karagdagang pag-uulat si Bombo Gerald Ulep. Tiniyak ngayon ng Supreme Court na mas mabilis na ngayon ang pagproseso ng dokumento ng mga gustong manirahan sa bansa na kinukupkup ng pamahalaan matapos takasan itong kanilang magulong bansa. Kasunod na rin ito ng pag-aproba ng pamahalaan sa Rule on Facilitated Naturalization of Refugees and Stateless Persons o tinatawag na rule na isang landmark development na magiging daan para sa judicial naturalization process ng mga refugees at stateless persons. Sinabi ni Supreme Court Associate Justice Ramon Paul Hernando, itong chairperson ng Special Committee on Facilitated Naturalization for Refugees and Stateless Individuals, na ang Pilipinas daw ang kauna-unahan sa buong mundo na nagkaroon ng judiciary-led initiative para gawing simple at bawasan itong legal at procedural hurdle sa yung mga hadlang sa naturalization procedures ng mga refugees at stateless persons. Philippine history shows that we have always been at the forefront of welcoming and assisting refugees and stateless persons. It is also worthy to mention that just a few days after the court's approval of the rule, or on February 28, 2022,
President Rodrigo Roa Duterte signed Executive Order Number 163, Series of 2022, which institutionalizes access to protection services for these persons of concerns. Ang key feature ng naturang programa ay ang pagpayag na ilathala ang kanilang naturalization petitions online imbes na idaan sa pahayagan na mayroong general circulation para maibaba ang kanilang gastusin. Sinabi naman ni Chief State Counsel George Orta II ng Department of Justice, Refugees and Stateless Person Protection Unit na isa na namang milestone ng ating pamahalaan para i-promote ang mga refugees kaugnay pa rin dito sa binalangkas na rule. It is significant to note that the rule addresses the challenges when refugees and stateless persons apply for naturalization, such as the lengthy and costly process, by introducing innovations that are protective of their specific and unique vulnerabilities. Sa panig ni Resident Coordinator Gustavo Gonzales ng United Nations sa Philippines, labis nitong ikinatuwa ang effort ng Pilipinas dahil malaking tulong ito sa libo-libong mga refugees na apektado ng kaguluhan sa kanilang mga bansa. I think that today is in some way a historic moment, historic step forward to human rights. And as the representative of the United Nations in the Philippines, I very much appreciate having the opportunity to participate at the launch of the rule on facilitated naturalization of refugees and stateless persons. As I said, this is a remarkable milestone in the protection and on the human rights agenda of the Philippines, as it represents the first judiciary-led framework that expedites the naturalization procedure. And this is in some way a contribution to the United Nations joint program that we have just signed with the government within the context of the Human Rights Council Resolution 4233. Samantala, tiniyak naman ni Maria Ermina Valdiavilla Gallardo, itong head ng National Office ng United Nations High Commissioner for Refugees Philippines, na tatratuhin nilang maayos ang mga refugees na magpapasaklolo sa bansa at bibigyan ang mga ito ng maayos na buhay. The rule comes at an opportune time when refugees and stateless persons need it the most in the midst of crisis and amid the challenges of the pandemic. These persons are in limbo. They are often forgotten and they are often left behind. So they look to the Philippines for solutions. Hailed as a global leader on refugee and statelessness protection, the Philippines has generously welcomed the vulnerable and marginalized with open arms. Napag-alamang mula 2016 hanggang 2018 ay mayroon lamang 8 refugees ang naging naturalized na Pinoy matapos sumalang sa naturalization proceedings. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Naghatid yan sa atin sa oras na 15 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Ina-update na ngayon ng National Privacy Commission o NPC ang mga parusang ipapataw laban doon sa mga lumalabag sa Data Privacy Act of 2021. Nagsagawa ang NPC ng online public hearing noong Marso 22. Kung saan ho ay naiharap nito ang updated na draft circular para sa mga administrative fines sa mga stakeholders nito. Sinabi ng privacy body na kasama sa na-update na nakapaloob sa draft ang pagsasama-samang komento mula sa mga nakaraang pagdinig ng nagsimula ho ito Abril ng nakalipas na taon bilang pagsasaalang-alang na rin sa mga komento mula sa publiko. Sinabi ho ng NPC na binago nila ang saklaw upang isama na rin ang lahat ng mga personal information controllers
o kaya naman yung mga personal information processors. Sa ilalim ho yan ng jurisdiksyon ng Data Privacy Act. Idinagdag pa nito na ang circular sa administrative fines ay naglalayon na isulong ang pananagutan ng mga organisasyon at yung pagsunod sa Data Privacy Act sa pamamagitan ng pagbibigay ng optimal deterrence sa kasalukuyan. At sinasabi nga, ang administrative fine ay maaring ipataw batay ho ito sa taunang kabuang kita ng mga tao nasaklaw dito sa loob ng hanay na 0.25% hanggang 3% para sa mga malubhang paglabag at 0.25% hanggang 2% para naman sa malalaking paglabag. Sinabi ng NPC na isa sa mga napansin o kapansin-pansin ang naging pagbabago sa kasalukuyang draft ay ang panukalang isama na rin ang ceiling para ho sa pagpapataw ng mga administrative fines. Dahil dito, ipinasok na rin ang probisyon na naglilimita sa kabuang imposable fine. Ito ho yung hindi hihigit sa 5 million pesos at sinabi nga ng privacy body na ang nasabing ceiling ay nalalapat kung ang paglabag ay nagreresulta naman sa isa o maramihang paglabag na nagmula doon sa isang gawa ng naturang nakakasaklaw na tanggapan. Sinabi pa ng NPC na nag-iisang batas ay naukol naman ho sa bawat processing activity na batayan at hindi ayon ho ito doon sa data privacy principle o yung data subject na karapatan na mga nilalabag dito. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy pa tayo sa ating mga balita. Abangan mamaya dahil sa international news natin, yung Ukrainian President ay nagpasalamat ho sa suporta ng European Council members doon sa kanilang bansa kontra sa Russia. Ngunit may ginigit ho ito na nahuli raw yung aksyon ng mga tumutulong dahil na rin hindi napigilan yung pagsalakay nga ng bansang Russia. Yan at iba pang mga balita susunod na. Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big sababidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa iba pang mga balita, ang Armed Forces of the Philippines at the Philippine National Police naman patuloy na nakikipag-ugnayan sa isa't isa pati na sa COMELEC para matuloy ang ligtas na halalan. May karagdagang pag-uulat si Bombo Day Vincent Pasi. Patuloy na nakikiusap ang Philippine National Police o PNP at Armed Forces of the Philippines o AFP sa publiko ng kanilang kooperasyon kaugnay sa nalalapit na halalan. Ito ay lalo pa ngayong araw ay formal na ring nagsimula ang campaign period para sa 46,120 na mga kandidato para sa 18,023 na bakanting local positions. Sa panayam ng Bombo Radio, sinabi ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo na dapat ay palagi pa ring sinusunod ng publiko ang minimum health protocols. Para naman sa mga pulis, pinapaalalahanan niya ang mga ito na manatili pa ring neutral, apolitical at non-partisan. Sinabi rin niya na dito sa Metro Manila ay nakahanda ang National Capital Region Police Office o NCRPO na kumuha ng augmentation force sakaling kailanganin ito. Tama sir, no? Dahil nga inaasahan natin na mas dadagsa po yung mga tao po natin sa mga iba't ibang campaign sorties po dahil sabay-sabay na po mga kampanya yung ating mga national candidates and local candidates. Kaya naman po yung ating police presence po ay mas madadagdagan po dahil nga po inaasahan natin na marami pong taong makikilahok dito sa mga election campaign sorties at inaasahan din natin yung magiging katuwang natin yung ating mga AFP counterparts at iba pa pong mga law enforcement agencies para masigurado po yung kaligtasan at kayusan sa mga election campaign sorties po ng ating mga kandidato. Para naman sa AFP, sinabi ng kanilang tagapagsalita na si Colonel Cerces Trinidad na tuloy-tuloy pa rin ang kanilang kooperasyon sa PNP at Commission on Elections. Ang kanilang hanay naman ay nakafocus aniya sa mga malalayong lugar kung saan medyo manipis ang deployment ng Philippine National Police.
We are in partnership with the COMELEC and PNP and actually with the inclusion ng PCG, yun sa uniformed personnel. So tayo naman dito sa Philippine Army will always be in support with the PNP sa peace and order campaign nila regarding sa election period. Ang naging focus ng Philippine Army dito is more of the far-flung areas na kung saan na hindi ito medyo manipis ang deployment ng ating kapulisan. At the same time, pag sila po ay nangangailangan ng konting security assistance, particularly during the conduct of elections, the Army personnel are also tasked dito regarding sa pag-fulfill natin ng peaceful and secured environment for the conduct of a peaceful election. National and local, we are providing our law enforcement support, the PNP, and of course with the directive from the COMELEC kung saan pwede natin ipatupad, and we are supporting the neutralization or prevention of these particular private armed groups. We are monitoring kung sakali, lalo-lalo na sa mga identified hotspots. Kaninang umaga, maagang nag-ikot ang mga local candidates dito sa Metro Manila sa kani-kanilang mga lugar. Sa Quezon City, na pinakamalaking lungsod sa Pilipinas, 7 kandidato sa pagka-alkalde at 4 naman sa pagka-vice-alkalde. Si incumbent at re-electionist Mayor Joy Belmonte ay dumaan muna sa simbahan para dumalo sa isang misa bago nagtungo sa kanyang political rally. Sa Makati naman, 5 mga kandidato ang nagtutunggali sa pagka-alkalde at 3 sa pagka-vice-alkalde. Kabilang narito si incumbent Mayor Abby Binay. Sa Pasig naman, kasama ni Mayor Vico Soto sa pag-iikot ang kanyang ama na si Vic Soto. Katunggalin niya ang kanyang incumbent Vice Mayor na si Iyo Bernardo. Sa Maynila, kanya-kanyang gimmick din ang 8 kandidato sa pagka-mayor at 6 naman sa pagka-vice mayor. Bombo Davidson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, 23 minutos na makalipas ang ika-6 ng gabi. Pinalalahanan ng Department of Interior and Local Government o DILG ang lahat ng incumbent local chief executives na bumuo ng kani-kanilang local governance transition teams bago ang mismong araw ng halalan sa Mayo ng taong kasalukuyan. Ipinaliwanag ni DILG Undersecretary Pimaco Densing III na titiyak nito ang mas maayos na turnover ng kapangyarihan sa mga susunod na mahahalal para sa lokal na level. Binabanggit pa niya na ang naturang lupon ay dapat na binubuo ng gobernador o kaya naman ay mayor at gayon din yung department heads, secretary ng sangguniang panglungsod o kaya naman sangguniang panlalawigan at yung DILG representative dapat present din at isang miyembro mula naman sa civic society organization ng isang partikular na lugar. Iginigit ho dito na naaprubahan ang mga local government units na magsumiti ng mahalagang dokumento para maging maayos at yung pamamaraan sa susunod na magiging halal na opisyal para sa lokal na pamunuan. Itinatakda ng DILG ang Abril 7 bilang deadline para sa kasalukuyang LCE na bumubuo sa kani-kanilang mga lupon. Samantala, nauna nang tiniyak ni DILG Secretary Eduardo Año na may pinapakalat ng karagdagang tropa ng gobyerno sa 40 hanggang 50 mga tinukoy na areas of concern. Yan ho ay sa pagsisimula ng local election campaign ngayong araw. At nabanggit pa ni Secretary Año ang mga hotspot na ito o kaya naman mga prospective hotspot areas ay nagkalat ho sila ng mga tauhan sa Luzon, Visayas at maging sa area ng Mindanao. Sa dagdag pang mga balita, ang Malacanang muling nagbabala laban sa vote buying at vote selling. Ilang botante naman may kanya-kanyang pananaw sa bintahan ng boto sa eleksyon. May karagdagang detalye si Bombo Raymond Tinaza. Paulit-ulit ngayon ang paalala ng Malacanang sa mga botante kaugnay sa lapit na halalan, partikular sa local elections. Sinabi ni Deputy Spokesperson Chris Ablan na ang vote buying sa anumang paraan ay labag sa Omnibus Election Code at may karampatang parusa ang sino mga patunayang nagbebenta maging ang bumibili ng mga boto. Ayon kay Ablan, kaya patuloy yung kanilang paalala at babala
sa mga botante at sa mga kandidato na iwasan anumang vote buying o kaya vote selling para maiwasang maharap sa kaso na may mabigat na parusa kapag nabisto. The palace reminds the Filipino people that vote buying and vote selling are prohibited acts under the Omnibus Election Code. So bawal po tumanggap at bawal din po bumili ng boto. Anyone found guilty of these prohibited acts under the Omnibus Election Code face penalties of imprisonment and fine. So yun po ang stand po natin. Pero sa panayam ng Bombo Radio sa ilang mga botante ay meron naman silang kanya-kanyang pananaw kaugnay sa usapin ng vote buying. Kagaya na lamang ni Manong Jomar na para sa kanya ay pwede o kaya okay tanggapin ang ibibigay na pera ng kandidato at bumoto pa rin sang-ayon sa konsensya dahil hindi naman daw malalaman ng kandidato kung siya nga ang ibinoto. Ay syempre, bigay yun sir eh. Tatanggapin talaga namin yan pagka may nagbigay sa amin. Iboboto mo? Ayun ang hindi nila alam kung sino boto. Vote wisely ako mo sir eh. Para naman kay Rolly Alarcon, siya ay sarado na hindi tatanggap ng pera mula sa mga kandidato. Nagbigay din siya ng mensahe sa mga kandidato na bakit ngayong eleksyon lamang daw sila magagaling, mababait at lumalapit sa kanila at nagbibitaw ng mga pangakong hindi naman natutupad. Sa akin, isa lang masasabi ko sa kanila. Pangako ng pangako, puro pako. Yan lang ang masasabi ko sa mga politiko dyan at nakaupo sa gobyerno. Kung bibigyan ka ng 500? Kanina lang, 500. Kaya ko pa naman kumayod. Sa mga tumatakbo na mga politiko, sana maintindihan nyo rin yung kalagayan namin mga driver na hindi puro kayo lapit sa amin, magagaling kayo sa salita, pero kulang kayo sa gawa. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaso naggulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Hinimok ni Solicitor General Jose Calida ang mga opisyal ng Commission on Elections o COMELEC na maging mapagbantay sa Smartmatic Incorporated. Yan ay sa gitna ng posibleng issue ng electoral fraud at pinaparating din ni Calida ang kanyang mensahe sa pamamagitan ng liham kina COMELEC Chairman na Saidamen Pangarungan at Commissioner Socorro Inting, Marlon Casquejo, Amy Perolino, Ray Bulay, George Erwin Garcia, Amy Terefranca Neri at sinasabi nga na napag-alaman ni Calida na kinakailangang ipaalam sa COMELEC na ang pagkilos na ito ay pagharang sa mga nangyayari ho na dayaan ay kinakailangan ho ito na hakbang para doon sa mga testigo na rin sa panahon na nag-iimprenta ng mga balota. Ito ho ay hindi nasunod at pagsasayos na rin dapat ng mga SD card. Gayon din ang kawalan ng aktwal na mga pagsusuri doon sa source code ng mga accredited na interesadong kalahok sa usapin ng pag-iingat dun sa source code na gagamitin. Ito umano ay labag sa umiiral na 1987 Constitution o pati na dun sa Omnibus Election Code at iba pang kaugnay na batas. Nagpahayag din ng kalungkutan ng OSG sa usaping ito at nababahala umano sila sa paglabag sa seguridad na kinakatakutan ng isang dating empleyado ng Smartmatic ang sinasabing pinanggalingan ng naturang breach at banta sa integridad ng paparating na halalan sa Mayo 9. Tinitiyak naman ni Pangarungan na titingnan ng COMELEC ang naturang usapin. Nauna nang sinabi ng Smartmatic na hindi ito biktima ng hacking. Sinabi rin nila na hindi sensitibo ang data na na-download ng dating empleyado ng naturang tanggapan. At sa iba pang mga balita sa oras na ito, heat stroke break. Ipapatupad yan ng MMDA, epektibo sa Abril 1. May nakuwang impormasyon si Bombo Everly Rico.
Ipapatupad ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang karagdagang 30 minutes na heat stroke break para sa mga field traffic enforcers at street sweepers ngayong panahon ng tag-init. Sa ilalim ng polisiyang ito ng MMDA, ang mga on-duty na traffic enforcers at street sweepers ay papahintulutang umalis sa kanilang mga post at magkaroon ng 30 minutong break para makapagpahinga. Maaaring mag-break ang mga traffic enforcers at mga street sweepers matapos na makapag-render ng at least 5 oras mula na mag-umpisa ang kanilang shift hours. Dapat na may maiwan pa rin at alternate na mag-break ang mga personnel na nadistino sa kanilang assigned posts para mapanatili pa rin ang visibility ng traffic enforcers at ng mga street sweepers at upang matiyak na din na hindi maapektuhan ang field operations. Maaari din naman na magpahinga ng karagdagan pang 15 minuto na break time sakaling pumalo naman sa 40 degrees Celsius pataas ang maitatalang heat index o ang tinatawag na Human Discomfort Index sa Metro Manila. Meron tayong heat stroke break. Yan yung taon-taon na ginagawa natin pag dumarating itong summertime. Binibigyan natin ng 15 minutes na break sa umaga, tapos sa tanghali, tapos sa hapon para medyo makapahinga naman yung ating mga enforcers. Pero ano yan, umaga, we are sure na hindi mawawala ng tao. So by shifting din yan, naka-arrange din yan. Meron kaming mga deployment, may oras kung kailan ka pwedeng magpahinga para hindi naman mawala yung ating mga enforcers sa ating mga main roads. Una pa rito, nilagdaan nga ni MMDA Chairman Atty. Romando Artes ang isang memorandum circular para sa muling implementasyon ng polisiyang heat stroke break bilang proteksyon na rin sa kanilang personnel na nasa field na nabababad sa gitna ng mainit na panahon upang maiwasan ang heat exhaustion o kaya naman ang pagkapagal dahil sa sobrang init at upang maiwasan na rin ang heat stroke at heat cramps. Nauna na ngang tinukoy ng Weather Bureau na Pag-asa ang 8 lugar sa bansa na nasa ilalim ng tinatawag na danger classification matapos na maiulat ang heat index sa pagitan ng 42 at 51 degrees Celsius. Kabilang na dito ang mga lugar sa may Virac, Catanduanes, sa Dagupan City sa lalawigan ng Pangasinan, sa Clark Airport sa may Pampanga, sa Sangli Point sa Cavite, sa San Jose sa Occidental Mindoro, Naiya sa Pasay City, sa Itbayat Batanes at gayon din sa Zamboanga City sa may Zamboanga del Sur. Mula dito sa lungsod ng Makati para sa Bombo Network News, ako si Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Ayan, magandang paalala ho. Yan, panahon po ngayon ng tag-init, ano? Ang heat stroke break. Ang health news na yan ay inihatid sa inyo ng Immunomax, the one and only immunomodulator made with pure CM glucan. At sa iba pang mga balita, ang MRT3 nakahanda na sa libreng sakay sa loob ng 1 buwan. Gagastos naman ng gobyerno ng halos 3 million pesos kada araw. May impormasyong nakuha si Bombo Jovino Galang. May inalaan ang gobyerno ng aabot sa 2.7 million pesos kada araw para sa libreng sakay sa Metro Rail Transit Line 3 o MRT3 sa mahigit na 1 buwan. Sinabi ni MRT3 General Manager Mike Capat na mula nang ianunsyo ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagkakaroon ng libreng sakay kasunod ng kanyang kaarawan ngayong buwan ay meron agad inila ng gobyerno na pondo. Itinuturing anya na nasubsidize na ang nasabing libreng sakay na ipapatupad ng mahigit 1 buwan. Isisingil anya ito sa 7 billion pesos budget ng MRT para sa kanilang operations ngayong taon. Paliwanag pa ni Kapati na ang libreng sakay ay epektibo sa lahat ng line stations mula North Avenue sa Quezon City hanggang Taft Avenue sa Pasay City, mula sa first trip ng alas 4:40 ng umaga hanggang sa last trip ng alas 10:10 ng gabi mula March 28 hanggang April 30. Paglilinaw naman dito, magiging available ang libreng sakay mula April 12 hanggang 17 para bigyan daan ang maintenance ng tren sa
sa panahon ng Holy Week. Kasabay din dito, tinayak ni Kapati na hanggang sa katapusan din ng taon ay posibleng matapos na ang pag-overhaul o pag-ayos ng mga trends. Sa 72 na mga tren o bagon ay mayroong ng 48 ang naayos para mapabilis ang kanilang pagbibigay serbisyo sa mga mananakay. Alam nyo, ito yung ating future eh. No? We will, kaya i-combine natin yung lumang train natin, yung CKD, saka yung Dalian train, para po makabuo tayo from 3-car train sets, maging 4-car train sets. So slowly, ina-achieve natin yan, at yan ay mangyayari lang dito sa Duterte administration, no? Sa pangunguna ni Secretary Tugade sa guidance ni Presidente Duterte. So yan po ay ilo-launch namin sa March 28. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo Bombo! 36 na minuto na ho, makalipas ang alas 6 ng gabi at sa dagdag pang balita. Itinanggi ni Davao del Norte Congressman Pantaleon Bebot Alvarez ang naging pahayag ni Senator Ping Lacson na humihingi siya ng 800 million pesos para sa campaign fund ng mga kandidato ng Partido Reforma sa kanyang lalawigan. Iginit ni Alvarez na may kakayahan ang kanilang grupo na pondohan ang sarili nilang mga kandidato. Nauna lang sinabi ni Lacson na ang kanyang pagkabigo na mabayaran o mabigay ang 800 million pesos ang naging dahilan kung bakit inilipat ni Alvarez ang kanyang suporta kay Vice President Leni Robredo. At parehong tumatakbong presidente sina Lacson at Robredo sa May 9, 2022 elections. Si Lacson noong Huwebes ay nagbitiw na nga bilang chairman at miyembro ng Partido Reforma kung saan itong si Alvarez ang siyang pangulo matapos na ilipat ng partido ang kanilang suporta sa iba pang tumatakbong pangulo. Sinabi ni Alvarez na maaring ang tinutukoy ni Lacson ay ang mga kinakailangan sa pagpupundo para sa mga poll watchers ng Partido Reforma sa araw ng halalan. Nauna nang sinabi ni Alvarez na nagpasya siyang suportahan itong si Vice President Robredo dahil siya at si dating Senador Bongbong Marcos ay humiwalay sa iba pang mga contenders sa pre-election surveys. At binanggit din niya ang pangako ni Robredo sa grupong Reforma at gayon din yung paglaban daw sa posibleng pagbabalik ng diktadura sa ating bansa. Bombo Weather Update. Mulihong inalerto ng Pag-asa DUST ang mga residente ng low-lying areas sa Mindanao dahil sa nagbabadya na naman ang malalakas na buhos ng ulan kahit panahon na ho ng tag-init. Ayon sa Pag-asa, maaari itong magdulot ng baha at pagguho ng lupa na rin. Pero paglilinaw ng Weather Bureau, walang bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility o PAR. Pero sa kasalukuyan ho ay Intertropical Convergence Zone ang naghahatid ng mga pag-ulan sa southern Mindanao. Partikular na ho na uulanin daw yung malaking bahagi ng Mindanao kasama yung Davao Region, maging ang Soc-Sargen at ang Caraga Region ay aasahan din ang mga pagbuhos ng ulan. Samantala naman, popunduhan ng gobyerno ang operasyon ng mga libreng sakay sa Metro Rail Transit Line 3 mula March 28 hanggang April 30. Sinabi ni MRT3 General Manager Mike Kapati na ang libreng sakay ay gagastos ang gobyerno ng 2.7 million pesos kada araw na nagpapahiwatig na tinatantsyang pagkawalayan ng kita batay sa average na pang-araw-araw na sakay. Sinabi niya na ang subsidy para sa isang buwang libreng sakay ay sisingilin laban sa 7 billion pesos na budget ng Riles para yan sa mga operasyon sa 2022. Si Pangulong Rodrigo Duterte ang nag-anunsyo ng libreng sakay sa railway line sa ceremony para sa pagkakumpleto yan ng MRT3 Rehabilitation Project na pinunduhan ng gobyerno ng Pilipinas at ng Japan International Cooperation Agency o JICA noong araw ng Martes. Lahat ng mga pasahero ay may karapatan sa libreng sakay sa lahat ng istasyon ng linya
Mula yan sa North Avenue sa Quezon City hanggang Taft Avenue sa Pasay City. Ayon kay Kapati, available naman ang libreng sakay para sa buong araw ng operasyon ng MRT3 mula sa unang biyahe simula North Avenue mga alas 4:40 ng umaga hanggang sa huling biyahe mula sa Taft Avenue ng alas 10:10 ng gabi. Maliban yan sa Abril 12 hanggang 17 dahil sa pagsasara ng pagpapanatili ng Semana Santa. Para sa mga may stored value o beep card, kakailanganin lamang ng mga pasahero na itap ang kanilang mga tiket sa turnstile gate ng estasyon. Habang may bisa pang alok na libreng sakay, sinabi ni Kapate na walang mababawas sa balanse ng beep card ng pasahero. Kung magkaroon man ng error deduction, kailangan lumapit ang pasahero sa teller's booth para sa verification ng ibinawas na halaga at para mag-avail na rin ng station pass na katumbas ng halagang magagamit pagkatapos yan ng free ride program. Para naman sa walang beep card, ang mga pasahero ay kakailanganin lamang na lumapit sa ticketing booth upang makakuha ng isang ticket sa paglalakbay ng walang bayad na maaaring itap upang makapasok yan sa gate ng istasyon. Ang multang 50 pesos ay ipapataw para sa alinman sa pagkawala o pinsala yan ng single journey ticket. Hinimok naman ng Department of Agriculture ang local government units o LGU na paglalaanan ng mas malaking pondo ang agricultural projects para ho sa pag-abot sa food security ng ating bansa at mapabilis na rin ang pagbangon ng ating ekonomiya sa hinaharap po nating pandemya lalo na sa sektor ng pagsasaka. Ayon kay Agriculture Assistant Secretary at spokesman Noel Reyes, mas mabuting mag-invest ang LGU sa crop at palay production, maging sa mais, livestock at fishery. Kasabay nito ay pinabatid ni Reyes na tuloy-tuloy naman ang pamamahagi ng 3,000 na fuel vouchers para sa mahigit 1,000 na magsasaka at mangingisda sa buong bansa. Tiniyak naman ng kagawaran na bukas sila sa mga investigasyon para sa isyu ng transparency na rin sa lahat ng pondong ginagastos at idinadaan sa kanilang tanggapan. Mayroong 8.9 milyong bata naman na may edad 12 hanggang 17 anyos sa Pilipinas ang nakatapos na ng kanilang COVID-19 primary vaccination series. Dati sinabi ng Department of Health na target nilang mabakunahan ang 12 milyong bata na may edad 12 hanggang 17 anyos. Gayon din, mayroong 736,143 mga bata sa ilalim ng edad na bracket ng 5 hanggang 11 anyos na ngayon ay ganap na protektado laban sa COVID-19. Layunin ng gobyerno na mabakunahan ng 15 milyong bata sa bansa. Bukod dito, 5 milyong Pilipino lamang ang kailangan ng gobyerno para maabot ang target nitong ma-fully vaccinated ang 70 milyong individual sa pagtatapos ng buwang ito. Layunin din ng gobyerno na ma-fully vaccinated ang 90 milyong Pilipino sa pagtatapos yan ng buwan ng Hunyo. Samantala, inaasahang matatapos ngayong taon o kaya naman ay unang bahagi ng susunod na taon ang overhaul ng lahat ng mga light rail transit vehicles at gayon din sinabi ng General Manager ng Railway Line na si Mike Kapati na sa loob ho ng 72 mga linya ay nasa 48 na mga bagon ang na-overhaul at inaasahan mas bibilis pa ho ito sa hinaharap na panahon at makakatulong ito ng mas marami lalo na sa mga kababayan natin na lumuluwas dito sa Metro Manila at tiyak umano na mapapabilis yung pag-unlad kapag ang public transportation ay naging maayos ang serbisyo. Ang matagumpay na pagkakabit ng air conditioning unit sa loob ho ng mga tren ang ilan sa mga naging prioridad ng naturang tanggapan. Sa dagdag pang mga balita, ang isang driver naman patay kasama nito sugatan matapos tumagilid ang minamanihong 10-wheeler truck doon sa Zamboanga del Norte. May update ang Star FM Dipolo. Patay ang isang driver matapos bumaliktad ang minamanihong 10-wheeler truck sa Dinuyan, Siaya nitong probinsya.
Kinilala ang biktima na si Abundio Villamilla, 50 anyos, habang sugatan naman ang live-in partner nitong si Elisa Gano. Base sa inisyal na investigasyon, nawala naman ng kontrol sa minamanehong sasakyan si Villamilla habang binabaybay nito ang nasabing daan dahilan na tumagilid ito at bumangga sa isang bahay sa gilid ng daan. Hindi naman agad na rescue ng mga otoridad ang driver matapos itong maipit sa loob ng sasakyan na posibleng naging dahilan ng pagkamatay nito. Samantala, kasalukuyan namang nilalapatan ng gamot ang live-in partner nito matapos magtamuri ng malubhang pinsala sa katawan. Nabatid na may kargang mga basyo ng soft drinks ang sasakyan at patungong Mahayag, Zamboanga del Sur nang mangyari ang insidente. Mula rito sa impila ng Star FM Dipolog para sa Bombo Network News, Star DJ Ethan Gray para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa mga dagdag pang balita, may mga panibagong bangkay daw na nasawi during Marawi Siege. Ito ho mga kabombo, nahukay. May ulat ang Star FM Zamboanga. Umabot sa 5 bangkay ng mga nasawi sa Marawi Siege ang nahukay ng mga construction workers sa Ground Zero Rizal Park, Marawi City, kung saan pinangyarihan ang maduguang labanan ng mga teroristang Maute at tropa ng pamahalaang mula Mayo 23 hanggang Oktubre 16 ng taong 2017. Agad namang kinolekta ng mga kawani ng Marawi City Disaster Risk Reduction and Management Office at iba pang mga ahensya ng gobyerno ang mga kalansay at binigyan ng maayos na libing ang mga hindi nakilalang mga nasawi sa naturang 5 buwang kaguluhan. Pinapaniwala ang posibleng mga walang kinalamang mga sibilyan ang mga nasawi sa mga kalansay na nahukay. At yan ang ulat mula rito sa himpilan ng 93.9 Star FM Zamboanga. Ito si Star DJ Danny, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Lubos ang pasasalamat ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa European Council members dahil sa suporta nito sa Ukraine sa ginawang pananalakay ng Russia. Kabilang din sa pinuri ni Zelensky sa kanyang address sa European Council Summit ay ang maraming bansa na nanindigan sa Ukraine, kabilang na ang Poland, Estonia, Czech Republic at Italy. Ngunit pinili rin niya ang ilang mga bansa para sa pagiging huli o nag-aatubili na gumawa ng mga hakbang, kagaya yan ng Germany, Portugal, Ireland, at pagkatapos ay binatikos ng Hungary para sa neutral na panindigan nito. Binalangkas din ni Zelensky ang pagkasira at pinsala ng Russia sa kanyang bansa at pinasalamatan ang Europa sa pagkakaisa sa kanilang suporta para sa Ukraine. Anya, naglapat na mga parusa ang mga bansang ito kung kaya siya ay nagpapasalamat. Ngunit bumuelta ito na huli na umano ang nasabing mga aksyon. Nagkaroon umano ng pagkakataon at kung nagkakaroon man ng preventive sanction, marahil ay hindi nakipagdigma ang Russia. Itinuro din niya ang pipeline ng gas ng Nord Stream 2 kung saan iminungkahi niya na kung na-block ito ng mas maaga, hindi sana makapagdulot ng gas crisis ang Russia. Samantala, nakatakdang makipagkita naman si US President Joe Biden sa Ukrainian refugees sa Polish-Ukrainian border. Nasa 2 million Ukrainians ang lumikas sa Poland. Kinumpirma rin ng NATO na magpapadala ito ng 40,000 troops sa Slovakia, Hungary, Bulgaria at Romania. Napag-alaman na sa kasalukuyan, nasa 135 bata na ang namatay simula ng Russian invasion. Samantala naman, food at medical supplies sa Ukraine, paubos na raw. May nakuhang impormasyon ang Star FM Bacolod. Tinatayang nasa 140 foreign flagged vessels na mayroong mahigit 1,000 seafarers mula sa 20 bansa ang hindi pa rin makaalis sa Ukraine. 1 buwan na mula ng lusubin ng Russia ang nasabing bansa. Pinangangambahan ngayon ang paubos ng medical at food supplies ng mga foreign vessels kung saan ang ilan ay 3 araw na lang ang itatagal na kanilang supply. Sa panayam naman ng Star FM Bacolod sa Ukrainian na si Yulia Protsenko, sinabi niyang helpless na sila sa mas tumatagal pang bakbakan sa kanilang bansa, ngunit umaasa pa rin maraming mga bansa pa ang tumutugon na tulong sa mga panawagan ng kanilang presidente na si Vladimir Zelensky. I believe it will
it has to be ended soon, but it's very difficult to watch everything and you feel helpless. Samantala, magpapadala naman ang United Kingdom ng 6,000 na missiles sa Ukraine bilang dagdag na tulong sa pagdepensa sa bansa nito laban sa Russia. Mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod, para sa Bombo Network News, Star DJ Wilson nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Nasa 17 spots na lamang ang natitira para makumpleto na ang 32 ng mga bansa na pwedeng lumahok sa prestihiyosong 2022 World Cup na gaganapin sa darating na buwan ng Nobyembre hanggang Disyembre doon naman sa bansa o doon naman sa bahaging ng Qatar. Ito ay makaraang umabot na ho sa 15 mga national teams ang nag-qualify, kabilang na ang host na Qatar, at narito pa mga bansang pumasok sa football biggest competition na kinabibilangan ng Argentina, Belgium, Brazil, Croatia, Denmark, England, France, Germany, Iran, Netherlands, Qatar, Serbia, South Korea, Spain at Switzerland. Sa Asia ay 6 na spot ang nakalaan at ang mga nag-qualify ay ang Iran, Qatar, South Korea at ang pinakabago ay ang Japan. Tinalo kasi ng Japan ang Australia sa score na 2-0 sa qualifying upang muling umusad sa World Cup sa ikapitong sunod na pagkakataon. Samantala, race car driver na si Bianca Bustamante, kauna-unahang Filipina, nalalahok ho ito sa prestihiyosong racing competition na W Series. May pag-uulat ang Star FM Baguio. Lalahok ang Filipina race car driver na si Bianca Bustamante sa prestihiyosong racing competition na W Series Season 3. Gumawa ito ng kasaysayan na kung saan siya ang kauna-unahang Pinoy na nakapasok sa naturang kompetisyon. Ang 17-year-old teen racer ang isa sa pinakabata na makikikompete at siya rin ang isa sa mga 5 drivers na magde-debut ngayong season. Ang kompetisyon ay gaganapin sa 8 racetracks kung saan 5 dito ang bagong venues kasama na ang kauna-unahan sa Asia na gaganapin sa Suzuka Circuit sa Japan. Matatandaan na si Bustamante ang nagrepresent sa Asia at Pilipinas sa naganap na 2022 W Series Pre-Season Test na ginanap sa Arizona, USA noong nakaraang buwan. Tatangkain ng Pinay racer na makuha ang corona sa reigning champion na si Jamie Chadwick ng United Kingdom. Si Bustamante ay 3-time Philippines Driver of the Year sa karting, 3-time Macau International Kart GP Champion at International Automobile Federation Girls on Track Rising Star. Ang 2022 W Series 3rd season ay magsisimula sa darating na May sa Miami at magtatapos sa Mexico City sa Oktubre. Iyan ang balita mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Entertainment News. Mga pambato ng iba't ibang probinsya sa Miss Universe of Philippines 2022 Top 3 sa Runway Challenge. May chika na si Bombones Kayabyab Mercado. Jane, kung Metro Manila Beauties ang nangibabaw sa swimsuit challenge nitong araw ng Lunes, bumandera naman ngayon ang mga pambato ng iba't ibang lalawigan sa Fashion and Runway Challenge ng Miss Universe Philippines 2022. Ito ay matapos manguna ang kinatawa ng Baguio na si Genesis Latugat sa kanyang catwalk skills o yaong pagrampa. Kasama nito sa top 3 si Miss Cebu at Miss Palawan. Kung maalala, wagi sa swimsuit challenge na ibinase sa public votes ang Taguig Beauty at kasama nito sa top 3 ang Miss Makati at Miss Pasay. Sa darating na April 30, magpapatalbugan ang 50 kandidata para sa koronang ipapasa ni Beatrice Luigi Gomez at siyang magiging sunod na kinatawan ng bansa sa Miss Universe.
Samantala, good vibes na may kasamang pasaring ang tila sagot ni Rufa Gutierrez sa mga naging patutsada ni Chris Aquino sa isang campaign rally na mistulang tumutukoy sa senatorial bet na si Herbert Bautista. Nabatid na si Bistek ay dating karelasyon ng kinikilala noon bilang Queen of All Media, habang ang Miss World 1993 second runner-up naman ang rumored girlfriend nito sa kasalukuyan. Hanggang ngayong araw, makahulugan ang mga caption na inilagay ng 47-year-old beauty queen turned actress sa kanyang mga post, kabilang ang payo sa publiko na maging mabuti raw kahit sa ex at huwag anyang matrigger na mag-react sa isang bagay. Una rito, may hugot line si Chris sa campaign sortie ni presidential candidate Leni Robredo sa Tarlac nang maging paksa ang koneksyon daw ng paghahanap ng karelasyon sa pagpili ng boto na dapat anya ay para sa reliable o maasahan lamang, bagay na hindi raw taglay ng kanyang ex, bagamat hindi naman niya ito direktang tinukoy. Yan ang latest chika. Ito si Bonbon Nes, Kayabyab Mercado nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman, experimental short film ni Richard Soriano Ligaspi nagwagi ng Special Honor Mention sa 6th edition ng 21 Island ISFF sa New York. May detalye naman ng Star FM Iloilo. Nagwagi ng Special Honor Mention sa 6th edition ng 21 Islands International Short Film Festival ang award-winning Filipino filmmaker at multidisciplinary artist na si Richard Soriano Ligaspi sa New York City. Ang experimental short film na Job Order ni Ligaspi ay panalo ng special prize sa awarding ceremony ng February 23. Sa panayam kay Richard Soriano Ligaspi, anya isang karangalan na mapili ang kaniyang pelikula. Ito ay tungkol sa mga migrant workers sa Taiwan na kinunan doon ng 2018. Iniimbitahan ko po kayo na manood ng mga pelikulang Pinoy. Yung sa akin naman po, mapapanood nyo yung isa sa pelikula ko na bahagi ng DuckTales Digital Film Festival na tungkol po ito sa digital right. Ang iba pang mga pelikula ni Ligaspi ay nagwagi sa iba't ibang mga film festivals dito sa Pilipinas at sa buong mundo. At iyan ang balita mula dito sa 99.5 Star FM Iloilo. Ito si Star DJ Charlie nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang po sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, na itala ang 52 pesos and 36 centavos katumbas ng isang US dollar. Ang Singaporean dollar ngayon ay 38 pesos and 58 centavos, Hong Kong dollar 6 pesos 69 centavos, ang euro 57 pesos 60 centavos at Saudi Arabian Rial 13 pesos 96 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay naganyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities,
but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At yan ang Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 2 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. May gabi sa Radyo Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga Kalibutan. Nagapalag na palatuntunan Zona Libre. Karon nga daw sa Biyernes sa petsa 25 hektas sa bulan sa Marso tuig 2022. Sa ato sa rin kapag palagad sa aton nga pag-uluptanay sa karon nga gabi may kopod na ang iya sa rin nga lagad. Si Bombo Ponce Espino, tub-tub kita alas 9 ang takna sa rin nga gabi. Sa pagdulog sa kapagpatpat sa pila ka madragkuan nga mga balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pila ka madragkuan nga mga balita sa patag sinampang kag sa artista. Sabi kita pag-aopdan man sang bugos nga parsa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters ato sa rin nga mga Bombo Correspondents sa Bombo Volunteers ang maghatag man sa pila ka madragkuan nga mga balita. Pinakuling nga mga report nga nagkananapo assign sa resitag sa Cameras of Responsibility. Antes ang tanan ng pagtamyota sa ato sa rin nga mga kauturan mataga promatita sa bahin sa bugos sa rin nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan. Talpo na Tita Broad, mga pinanggata nga mga nagrense kag mga Bacolod noon nga dito sa luwasang pungsod nga nagalantaw na karagapati sa aton pinagi sa Facebook, sa YouTube kag sa 630 kHz. So welcome na sa pagpalagad sang pang Biyernes nga edisyon sang Zona Libre. Subong adlaw no ang kick-off sa pagsugod sang kampanya sa mga lokal nga maposisyon sa diri makabanan sa bahin sang bugos nga pungsod Pilipinas. Kung ang taon naton, no, may kapin sa 46,120 ka mga kandidato kag ti amuni ang mag-fill-in sang kapin sa baw sa katunga, no? Damo-damo ginagpadalagan subong halin sa presidente hasta sa municipal councilors. 46,120 candidates. Ti ma-fill-inan na nila ang bakante nga posisyon after sang election after sa July 1 or June 30, 12 noon. No, sa unyo 30, 18,023 lang ka posisyon. So meaning to say, sa 46,120, no, nga nagpapili, 18,023 lang. No, so diri ang hukmanan sang aton nga mapumuluyo mga butante. No, nga ibutang sa tagsa-tagsa ka mga posisyon. So ang kick-off sa ikay na iya makabanan sa bahin sa aton sa ring nga mga kauturan. No, at the same time sa bahin sang aton sa ring nga mga kabombo. No, ariyo no? Ang kick-off, no? Ang Grupo Progreso sa pagpamuno iya makabanan ni Mayor Evilio Bignardia, no? Vice Mayor Elcida Familiaran, no? Mga re-electionist ini. Kag at the same time iya makabanan ti ang kandidato man, no? Sa pagka-congressman, no? Nga ti matapos nga nagbiya dira, no?
ang isa sa mga grupo man sadto ni Mayor Bing Nuerdia, no? So ang kandidato subong nga ginatibong Manila si congressional candidate Dan Atayde. Bante Atayde. Grabe, no? So nagpatigan siya gina iya makabaran sa paglibot, no? Sa pila ka makabarangan sa sudad sa Bacolod. Nga welcome man, ginsog alaw man sang mga pumuluyo, no? Nga konsidente very warm welcome gid. Very warm gid ang pag-welcome sa mga pumuluyo iya makabaran sa Grupo Progreso. Tingin na update nato nini sa inyo from time to time, no? So karon pamatian ninyo ha. May ari kita iya makabaran sang kwan, no? May ari kita sa ipabati nga mensahe karon. Ang mga coverage team naton ara sa bahin sang Pope John Paul the second tower. No, so ang tingog karon ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga para-elect for his third term, no, sa pagka-vice alkalde sa syudad sa Bacolod. At the same time, no, batian taman ni karon, no, ang pahayag ni Congressional kag of course, no, sa diri mga kabarante araman pamatian taman karon, no, ang pahayag, no, ni Mayor Evilio Bing Nuerdia, no, kapag para-elect man for his third term, no, as Bacolod, no, almost kung isip naton yung mga 16 years na, no, sa diri sa pagpabilin, no, sa politika iya makabanan, no, ang alkalde sang syudad sa Bacolod, no, si Mayor Bing Nuerdia. No, so kag of course, no, sa mga kauturan sa naton hibalon ta na karon, no, ang pagpapati dugang sa mga mensahe nila. So ang iban, no, medyo na disturbo kagabi pa lang, no, ginhambal ta na ini, no, nga expectaron naton basta opening sang kampanya, no, sang lokal nga maposisyon diri sa bahin sang syudad sang Bacolod, automatic iya makabanan, expectaron ta na, no, nga may ara sang mga kuan, no, may ara sang mga paggutok sang aton siring trapiko, no, so kainang dalanon tan medyo nagutok, no, so puro napaunahan tan ni kagabi, no, ang iban diya nga nagareklamo nga kuno ti naghalit sang traffic, naubos kuno ang gatong nila sang pundo sa tunga sang dalan, no, muni gurong way ga pamati, no. So ti kagabi pa lang na report ta na ini, no, nga ti mera kag expected naman na, no, basta may pagsugod sa kampanya may mga karaban gid nga matabo. Ti din kamo yang naghalin man, din kamo yang lopalop sang kalibutan ng kalibutan si bago mo salta, bago mo gwa sa kwan sa kuiba. Ti himuon ta pa nang isyu kay natural lang na, nagakatabo gid na. Ti sino lang nga mga politiko ang way ga-create sang traffic kung mag-karabanaw. Ara pa na. Ti kung matapos sa eleksyon, may mga victory party pa. May karaban man na Japon. Ti ano, makumod man kamo Japon nga traffic. So man ang problema, no? So di ba kami sa aton kay hindi ibla kita aware. Ti ta gusto nga mangin unaware kamo Kaya hindi kami diri ka-update kung hindi kamo pamati sa social media, sa Facebook, no, sa digital platform naton, makapamati man kamo sa 630 kHz. Ginahambal ta gid ina. Diin nga karaban, no, nga wala naga-create traffic, abi sugiren nyo ko. So balang taman hindi grupo lang ni Mayor Bing ti ang sapya ka grupo ti basi masubra pa gid. Ang pag-create sang traffic. Ano pala, no? So eleksyon na di sa bahin sa pungsod Pilipinas, hindi nyo na kuan di nyo na maibitar kaya hindi na pwede nga madula. Wala sang wala sang traffic. Di ba? No, bisan gani magsulod diri ang mga national candidates sa aton ti perte man ang traffic. Kaugtas man ta pero ninsindahan ta kay eleksyon ina. Sa diri makabaran sa aton siri nga mga kauturan. Sige 10 minutos na nakaligan sa taknang alas 7 sa gabi. Karon dugay-dugay makuha kita sang another nga report, no, sang aton siri nga patrol diri sa aton siri nga pangalagad diri man sa bahin sa aton siri nga palatuntunan. Balontang sitwasyon dito sa bahin sang reclamation area, no, sa likod sa Pope John Paul the second tower, diri sa bahin sa ato sa iya nga mga kabombo. So ang ginasinggitan niya sang Grupo Progreso, no, 15-0.
Dotoy tiway naton na tani gina-encourage sa mga 15-0 no. Bagay ati ila man na iya no. Mga butante man na Japon ang mga decide na no. Kay ti pilang nagapadalagan man no sa pagkakonsehal damo man nagapadalagan pagkakonsehal no. Diri sa may bahin sang syudad ya sa Bacolod pero ti 12 lang ina ang pagkakuaon. No sa bahin sang aton sa ring mga at the same time sa aton sa ring mga kabombo. Okay, sige. No, so buwas magasin ang bunot pagid no. Bantayan yo pagid na kami ara pagid kita sang coverage sa bahin sang aton nga sa rally man Japon. Proclamation rally sa grupo Progreso dira sa bahin sa Bacolod City Public Plaza. No, ang rally. No, so di mas expectaron ta pagid na no nga mas traffic pagid na sa area malapit sa Bacolod City Public Plaza. So ginapabalotan ang daan sa inyo para nga hindi na kamo sagad ka kumod no. Hindi na kamo sagad ka comment no, bash no sa aton kay way kita nagkulang no sa inyo sang pagpahanumdom no. Way kita nagkulang no sa inyo sa pagpanumdom sa siring pagluntad sang traffic. Matapos ni subong adlaw buwas no the rest no kay 45 days before election mo ni ang pagsugod sa campaign no sang mga local positions no. The rest na may adlaw okay naman ta. Pero galing kay iti mula na no, subong tinagdungan na ang mga nagapapili sa national positions no, kag sa local positions. So expectaron ta masako naman pag binalik diri sa mga national candidates naton, diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod no, kag probinsya sa Negros Occidental. So duwang daan ang rally buwas no. So ti expectaron naton nga mas maguot-guot kamo da no, maguot kamo no sa bahin sang mga dalanod sa palibot sang Bacolod City Public Plaza no. At the same time no dira sa may bahin sang area sang Lacson, Araneta kag Hernay Street nan amo na da medyo traffic. O sige no, karon mga balita diskusyonan naton yung mga kabang kuha kita mga assessment no. Sabahin sa aton sa ring mga COMELEC officers na to, COMELEC officers ta, no, dari sabay bahin sang syudad sa Bacolod o kag probinsya sa Negros Occidental kag ti labuton taman nila makabanan no, ang aton nga regional office ng Commission on Elections assessment sa una nga daw no, sa pagpadigayon sang sining nasambit iya makabanan nga caravan or kick-off sang campaign period sa mga local positions. Kag of course sa part man sa aton sa mga kapulisan no, mga assessment Manila hibaloon ta man niya no, sa aton sa mga kabombo. May report man karon si Bombo Dennis Rubica diri sa aton sa pagpalagad ining parte sa classification iya makabanan no, sang aton nga provincial veterinarian sang probinsya no, sang Negros Occidental no, ang ining sa bahin sang pag include no sinidiri sang balot no sa ban iya makabaran no sang kuano no sang birds flu diri sa aton sa may bahin sang probinsya sang Negros Occidental. So barasig lang ano karon dugay-dugay pamatian ta niya no, pila ka report iya makabaran. Sige check tanay no ang latest sa sitwasyon dira sa bahin sang area no sang Pope John Paul II Tower. Ara na mga kandidato ginambal na subong no. So si Bombo Grace Lynn Lobaton, check naton. Bombo Grace, sa report please come in. Bombo Pons ang hamba subong sa sininga tinikono si incumbent Councilor Cindy Rojas no. Kag ang kagina Bombo Pons pag-abot diri mga 6:30. Bombo Grace. Yes, Bombo. Hindi si no nang candidate Cas Montalvo. Hindi Bombo Pons so nadain ang order sang ila sining paghatag sang speech no every 2 minutes. Kay alphabetical na sila mo. Alphabetical na sila Bombo Grace. Yes, Bombo Pons. Tinauna pa si Cindy Rojas. Kagina Bombo Pons alphabetical. Pagkatapos ni Councilor Carl Lopez nagbulos ini si incumbent Councilor Cindy Rojas sa paghatag sa iyang 2 minutes. Bombo Pons. So una gid kagina
ang anay councilor kag EOC director nga si Ni Grace? O Grace? Yes. Oh, sala na gurong imo basi si Cash Montalvo na kay nakita ko di sa akon nga live feed. Sunod kay Councilor Carl Lopez ang kandidato sa pagkakonsyalman nga si Kashmir Montalvo. Oh, kindly check ha, kindly check. Wala pa ka speech si Si ara na si si Councilor Novero na sunod sa kay Montalvo. Yes, kapag walang gid si Sen. Rojas Bobons, no, kag wala pa gid no, si pagina si Councilor Cindy Rojas to ang nag-speech Bobons pagkatapos gid ni Councilor Carl Lopez. Sige, check ta lang na karon. Oh, sige. Ti pila nakakonsyal na kambal da? So, Bobons, mga 7 na, o check tabi, una gid si Councilor M. Ang, no? Kadua si Archie Baribar or Councilor Archie Baribar. Katatlo si candidate Jonathan Diaz Jr. Kaapat si candidate Ed Guillen for Councilor. Kalima si Councilor Carl Lopez. Ika-anong si Councilor Cindy Rojas Bobopon. Munang ila program da. Yes, Bobopon, ang ginhatag sa aton siguro amo mangilia. Sige lang, i-check ta lang na karon, no? Kaya nakita ko diya sa entablado si Cash Montalvo eh. So, Bobopon, check ta lang karon kay bago lang ko naghalin sa si Novero, Councilor Novero, gambal na subong. Yes, Bobopon. Okay. So, Bobopon, ang nagamba subong muna si Councilor Isidro Novero. Kag ang ibante pagkatapos Bobopon, 2 minutes malang niyang ila sila nga speech so kadasig lang. Kag ginaunahan ginasang pag sunata bala po ginasabayan man nila sa pagsaot no dito man sila nagsaot Bobopon. So ano kadamo ang crowd sa Bombo Grace sa imo estimate? So sa pag-estimate na dire Bobopon, sobra na ni libo, no? Dito na maisip, kagina, sang adlaw pa, makita mo gid nga ang mga katauhan, mga lapot, sobra kininto. Subong, ikatulong na Bobopon sa tanan nga stage dire sa tubangan, gid sang stage, butok na, no? Labi na gid sa tubangan. So, sobra na ni guro mga 3 Bobopon sa ako pag-estimate, may mga tao pag nga sa sagwa na hindi kasulod, so gaayo sila na makasulod sila Bobopon. Okay. TV, pakita tabi Bombokim ang video, no? Pakita bi Bombo Grace ang crowd sa subong. Yes, Bobopon, ari, no? Layo ko Bobopon sa aton sining kamera kay pertigid kagahod. So, ara lang daw si Bomboliani. Sige pa, focus bi Bombolian. Number 26. Hindi di ang crowd. Okay. Sige, no? Sa crowd ang akon ginanamin, no? Ipan ng jutay. Makita na to, no? So, tira na, no? Tapos ni si Councilor Novero, hambal, no? Bombo Grace? Yes, Bobopon. Tapos na si Councilor Nisito Novero. Okay. Sige, kamusta may mga kapulisan man da? Ang crowd control, amayo man? Yes, Bobopon. So, Bobopon, ako lang i-correct, no? Si Cash Montalvo ang nagamba kagina. So, layo na siling ko si mo eh. Yes, Bobopon. So, okay. Ang ako siling nga design, layo kay katama. Sa lista mo na dagoro, no? Yes, Bobopon. So, sa buong nagambal, no? Si Councilor or incumbent Councilor Cindy Rojas, no? Ato lang i-correct. Diri sa field denial, Bobopon. Okay, sige, no? So, muna siya, no? Siya na ng gambal subong, no? Okay, hindi mo man silabi makilala gid kay do plariho kadlagko, plariho kagwapa, kag plariho gwapo. Amo gid mo po, kag ang kaputiol Manila bala, pareho. No? So medyo gahod gid kagina pag palayo ta, no? Ang mga tingog sa mga katauhan gid tulungan sa Bobopon, no? Ato lang. Kilala mo na sa Councilor Cindy Rojas? Yes, oo. Muna siya. Una siya, kaya dapat supposed to be si Councilor Dindo Ramos ang mahambal. Yes, Bobopon na lockdown niya kay Councilor Dindo Ramos. Sige, Bombo Grace, balik kanta ka muna dugay-dugay, okay lang? Yes, Bobopon, no?
ato lang karon na kwaon ang mensahe pag isa ginahulat tagid no ang alkalde sa syudad and ang mensahe sang iya sining vice mayor and of course ang ila sining congressman. Sige. So po, singit si Bobo Grace na bato nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Sige, salamat sa patrol. Bombo Grace Linobaton. No, diri pa sa ato sa ring pagparaga diri sa ato sa ring para tuntunan. So muna initial no nga sitwasyon dito karon niya sa bahin sa Pope John Paul II Tower. No, sa bahin sa reclamation area. Dugangan tani ban nga may impormasyon karon ka mabalita no diri sa ato nga para tuntunan ang mensahe pa no sang Big 3 sang Grupo Progreso no mayoral candidate re-electionist Mayor Bing Nardia, Vice Mayor Elcid Baminaran kag syempre no si congressional candidate Dan Atayde. 21 minutos sa kaligan sa takna alas 7 sa gabi magabalik kita pagkatapos gidamang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala. Pabalik na rin sa aton nga pagbalagad. 29 minutos sa kaligan sa taknang alas 7 sa gabi. Sige, balikan nato nga coverage team. Pamatianta ang pahayag karon dugay-dugay no ni Vice Mayor Elcid Familyaran magapare-elect no sa isa ikatatlong nga termino sa pagka-Vice Mayor sang syudad sang Bacolod. Subong karon nagapulo pa namyaw pa si Vice Mayor Elcid no. O sige, tatlo ni sila no. Vice Mayor Elcid and then next ni siguro no si Congressman Dan Atayde. Congressional candidate. Balikan ta na sa Bomoliani. Bomolian, please come in. Go ahead. Okay. Sige, no? Dito sa piyak pa lang audio, kinabumukim na may ayoto. No? Sige, standby. 30 minutos sa nakaligan sa taknang alas 7 sa gabi diri sa aton sa ring palatuntunan. Naka-connect na sila.
alert mo lang da, no? Nga naka-connect. Sige, standby. Oo. Balikan ta sila. Abi ko, si Arjo at hindi nakabok, si Dana hindi man lang galing. Ako yan ang sala nila si Buya Bunda. Kita na tapos, maayong gabi. Salamat, salamat din. Sakto na ho, ginuyatan ni Councilor Bobby Rojas na tawag Vice Mayor namon, Elsie. Zumba, mamis. Thank you, Git. Grabe, may zumbahat mami saya o. Si Vice Mayor Elcid ang wala duro gamo. Wala duro sugilanon, puno sang aksyon. Wala nagatikal. Wala nagapamaba. Man action man, correct? Ari pagid ay para kumpletohon ang Abel. Ano nga po sino sa Abel? Abel? Ang A sa Abel. Tiso yun? Ang pamilya artistahon? Pero hindi tigalon. Mabuot kag mabinuligon. Mangin partner ni Mayor Bing kag Vice Elcid sa pagpasanyog sa pangabuhi sa Bacolod doon. Sa kataon ta, si Congressman Dan Antayo. Congressman Kaluhit Dan Antayo. Yan na, atong pag-audad, atong pag-destinan. John Natayde, numero 1 sa balota, para Congressman Rupo Progreso. Mayong gabi sa inyo tanan. Hindi ko yung ingrato. Ako plangga ko gid ang Grupo Progreso. Tip dalay na tanan. Fight. So 15-0 na tanan. Ano mas dami? Atay pati golon. Kasi atay nag-upod sa Grupo Progreso 15-0. Lipay mga kamo. Gusto nyo makita si Arjo? Sino mas gwapo? Okay na, hindi na lang. Mayong gabi sa inyo tanan. Si Dana Tayde, mabuod, mabuligon, kag may taripusuon para sa inyo tanan. Kag hadlok sa Ginoo. Ha? So, kag hindi ingrato. Okay? Si Dana Tayde, upod sa Grupo Progreso, para kita tanan mabinulugay, kag opdanay, kag mapasalamat sa Ginoo na tanan tadi opdanay subong gabi. Sino congressman nyo? Dan! Abante! Grupo! 15! Fight! Mayong gabi sa inyo tanan. Number 1, Congressman! Let it be done! Antes tanay, kabalo ko dumaan noon, nagit ka mo sa idol nyo. Pero antes, dali lang, baw malipungan ka gani. Kalmaan na yung heart. Miss, Mrs. Sara, sino mayor mo? Princess Sara Dos Reyes. Amo na ngalan niya, Mayor Bing. Sino mayor mo? Mayor Bing. Oragay! Grupo Progreso! 15-0! Grupo Progreso! Si Princess Sara, halin para sa iyo kaharian. Nangayaw, gidisa. Ay, di siya pangayaw. Taga-bakulod ka lang ga, no? Ay, tumandok man. Pangayawan mo pa si Princess Sara. Sorry, wala di gali pangayaw. Tumandok ka mo tanan? Antes ko lawago na ngaton nga idol. Ang inyo artista, ma-practice tanay, pwede? Halin sa inay, hasta pa, kusog-kusog. Amo ning paborito yung atyan. Tumandok. Kusog. Tumandok. Kusog. Kusog. Paragay. Sino na nakabate? Ipabate sa bilog kalibutan ng mayor nyo, ano?
di matapos. Mansa! Correct, hindi ginay mapunggan. Pahambala ko anay, dali lang gito. Nanggigigil si nanay, kabalo ko. Pero kinapabugan siya sa Bacolod nga longest serving mayor sa syudad sa Bacolod. Laba-laba ang listahan. Good performance sa paghahabalan. Ikadua ka beses ng most business-friendly LGU Bacolod sa siya mayor. Top model city ang Bacolod sa siya mayor. Nanging template ang Bacolod sa pandemic response sa Western Visayas ang siya mayor. Siya ang pinakalapit sa presidente sa Pilipinas. Siya man ang nagaisahanon nga mayor sa Bacolod kag Negros kag ambot kung sa bilog nga Pilipinas nga naging appointed no sa Advisory Council sang LEDAC Butsilingon kinasaligan sang presidente sang Pilipinas. Hindi man marusdak ang stage niyo. Ito na ko baan ko. Presidente sang League of Cities of the Philippines. Hinanglan ta pa na palawigon pa. Damo pagit pagulang kinawardan naman siya sa 5th Asia Luminaire Awards Outstanding ano to? Mayor? Ang kinkanton nyo di plataforma o kung concert. Ang kinkanton nyo di artista o kung plataforma. Si sino matutuod nga artista sa Bacolod? Si Mayor Bing ano? Pangayaw? Ano? Ano? Si Mayor Bing Yolanda! Ipalayon ang mga serbisyo ng ang progreso sa gihapon. Mayor Bing Yunardia! Lalalala Bing Yunardia! Lalalala Bing Yunardia! Mabalik mo hindi. Music! Ang Bing Yunardia, Colegio Libre na matrikula, Senior Citizen Tagasinan yan, ang kinasaligang Bing Yunardia. Isang lingkita magkituman. Hindi na gusto maggabihan tadi. Kahit di blood wash, makita na ba ta? Kita nyo, tanang-tangang konsyal, lipot. Lipot maghabal. Sinong konsyal nga laba? Lipoton ta lang ni. Kaya para buwas. Fight. Sana gusto nyo ma-fight? Subong ko sa buwas. Ha? Fight ng buwas niya. Anyway, ang istoryahan na natin, ninirali ini. Kaya kung inyo nagumduman sa nagdiligan, natapos abot ang aton nga motorcade, wala ko din lang siya. Kung galing sa nagligan, tungkol sa inyo man nga servisyon, nagtinguhan ka nga magpililikon. Para lang sa gamay nga grupo. Inisubong ang aton tinutuyo amo nga para mas makilala yung pagid ang aton mga kandidato. No? Pero diin ka mo kay ina alas 3 hasta alas 6 inidya. Ha? Diin ka mo. Kapulo ka mo. Today, buong adlaw, we made history in Bacolod City. Ang natako, kag natigayon sa Grupo Progreso was the longest caravan ever in the history of Bacolod City. Kita niyo to? Halos 4 na oras. That has never happened before. And more importantly, ang amon nga nakita, hindi lang ang kalaba sang aton nga motorcade.
Hindi lang sa kadamo sa nagupod sa motorcade, pero mga tao nga naglinya sa dalanon sa Bacolod, wala pareho. Kung ibase sa entusiasmo, kung ibase sa ato nakita, makahambal kita nga siguro na ang aton Mayo 9. Agree or disagree? Okay. Ang nakita natin wala doon natabo pa. Siguro ang anggit ng santo atong pag-abot ni Manny Pacquiao nga galulumpat ko sa dalan. Pero kang ina pila ka beses naguntat ang motorcade. Kay ding na dugok, gan nagdugok ang tawag sa madalan. Gusto sa tani mapakwi? Hindi. Pero that was a show of anong kabubuton sa tao. Kaya ito ang mga tao, wala man ito ginhakot. Kamo, ginhakot kamo. Ito ang mga tao, wala bayaran. Kamo, ginbayaran kamo. Ito ang mga tao, tumandok sang Bacolod. Kamo, tumandok kamo. Kaya ang lain natin, batik ko, mahakot sila mga tumandok. Para magdamo sila. Kaya kung maghakot na sila pangayaw. Kaya kung padamo-damo lang tumando, hindi sila kapirdi sa Grupo Progreso. Kung may pangayaw tiyambut, pangayaw lang na sila yan. Diba? So, salamat kid. Salamat din sa inyo tanan. Salamat din. Mayor Bing! Mayor Bing! Mayor Bing! Mayor Bing! Mayor Bing! Salamat din. Salamat din. Kahit ka namin, ka Mayor Bing, kamo ang arang asawa ko. Kaya kasi wala, hindi pa na siya magpati. Dito siya. Arang na asawa ko po. Amo na nga gabi ko. Wala na po kasinggat, fight. Kasi ang kotsa nga, di ba galibot ko, kita na ita. Tapos singgit ko fight. Wala ko sa kabalo. Di ko magsinggit ko siya karon, adawlain na yan. Di okay na ni siya? Laka lang niya sa lagaran sa malaka ang asawa ko upod sa akon sa mga money kay tablo ko mong private person. So, ambi, pwede. Patilawi man siya, ambi, palakpak ninyo. Ang asawa ko, the one and only. Hindi ba? Sino na may one and only? One and only mga mo? One and many. Step pwede, palapakan, I love this girl. Kaya, ano pa yung ito? Kilala niyo ng para? Kilala niyo na siya? Sino na siyang big? Ikaw, Skara? Ang ngalan niya na gisulod namon sa Mascara Festival. That's why ngalan niya sa Skara. Ano ba yung Mascara? Kung doon ko na lang niya mag-untat kay madaranan ko rin kaon tapos kita. Pero siguraduhon ko lang, buwas. Arak ka mo. Basiging kapoy ka mo subong. Kung magula ka mo buwas. Mag-abot ka mo buwas sa plaza kita mo. Diba? So may posibilidad na pag-abot natin sa nakalatabo sa una, mapuno natin ang atubangan sa plaza. Pagkapuno, ang hindi magkatiner sa mapuli. Buwas, hindi ka mong puli. Kaya sa likod mo tangan sa dead wall, paras-paras na ako. Ang tanong ko kung dagwa pa na, wala. Wala ko ba doon? Makita ko mga mama na ako. Makita? So, buwas, magkanto ka mo. Patapuso niyo ha. Tapusay ito din. Unungay ito din. We will fight this together. Okay, kaya mo ni. Kung di ba first day of the campaign ko mo? Officially, that means 45 days ang kampanya.
44 days na lang bilin. Okay? Pero sa plastada nga natabo kanina, sa gihambal ko maragtason nga pag tipon-tipon naton kag pag motorcade naton, kung amo ato kanina ang basihan sang aton kampanya gapaniguro ko nga madugang ang grupo ko. Dugangan nyo? Makampanya pa ka mo? Hindi gid maguntat until the last bell ring. Gusto sa puson tani? Sa puton tani? Sa puson nyo? Makampanya ka mo? Masuportar ka mo sa atong kandidato? Kung antes kita magtakop, reviewon ta ka mo anay. Tawagon ko aton mga kandidato, tanawon ko kung bala ano kahugot sa inyo pagpalakpak sila. Pwede? Tawagon ko? Ang palakpak mo hindi? Asak mo dyan sa likod? Pwede? Okay? Okay na? Ano? Batiun ko sa likod? Sino hindi kabati? Ang hindi kabati, alsa kamot. Unang alsa sa kamot, hindi siya bati. Okay na? Tutang isa-isahon kong punsialis na ito na, parang review. Dito sa punta. Sino na siya? Palakpakan tayo na yung ang tigbatas, Marlon Soto! Grabe. Sino na dang gaturutot? Hindi ka magkabilong gaturutot? Magpuling ka magkaroon sa malayo. Turyahan yung inyong pamilya nga ba dito sa tipon-tipon sa grupo dito. Damo turutot tayo ba? Woo! Woo! Amihan mo aton bra! Woo! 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 Arap paglaya po na. Masunod ang utol sa aton nga senior citizen benefits. Councilor Archie Bonivar! Di mabuto ko mo? Kahit again? Tapos ang aton anay state chairman kag barangay chairman kag subong representante sa LGBT para pagkana Councilor JR! Hero sa pandemya. Siya ini nagtutok niya subong tungod sa iya kag mga kaupod naton. Ang Bacolod City is one of the first of only 39 ka LGUs sa bilog nga Pilipinas out of mga 2,000 ka bilog. This time bilang ang butang sa alert level number 1. Kumbaga first honor kita sa bilog ng Pilipinas. Kaya anak ka sa mga niya, okay? So palakpakan sa si M, Councilor M. Ligaspi. Tapos, hindi na po kabalo kung bakuna, kung tuloy. Diyan sa inyo ang napiktuhan ng bakuna, kung ang tuloy. Ha? Sa bakuna? Okay, yeah. Siguro record holder din siya, basta isang araw din siya sa Guinness Book of World Record. Yung isip-isip namon, ang iya na bakunahan sa Bacolod sobra 100,000 na kabilog. Tuslok here, tuslok there, tuslok everywhere. Ano na nga ngalan si Councilor Tuslok? Nga, kadlaw ka mo kung mag-tuslok ko. Ito nga ang babae mo lang kakadlaw kung tuslok. Sa mga sotel. Tawagin ko na siya. Councilor Dr. Chris Turugo. Okay, mag-speak nyo. Tapos, ang anak sa aton nga Aldi sa una, sa pag-umpisa sa Mascara Festival, o stabilisa sa Manokan Country,
Oh, ang alkalde sa una, si Atty. Digoy Montalvo. Paring anak niya, si Kashmir Cash Montalvo. Konsya. Okay ka ba siya? Gusto ka mo cash? Tara na cash. Kulit ka mo, may cash ka mo. Cash kasinyo lang. Alin sa merkado, nagpresidente sa Sineco, kang subong bigtana. Kag amo ni siya ang kandidato, hindi niya di malimpatan. Kay ang iyang numero 15. Anong gasod sa 15? Zero. Sinya mo na panuldo. Gurot ako suldo mo yan. 15-0, Councilor Ed Gillian. Katapon-tapon 3, isa lang nagkanta. Kaya ina, sino to be? Amoy siyang pinakalaba sa among tanan. Pinakalaba kamot. Pinakalaba tiil. Diba? One of the most outstanding councilors Bacolod ever had. No? Outstanding lawyer. Nagustuhan niya siya ulit. Butuhon niya siya, hindi. Suportahan niya siya. Kanago niya siya. Okay na niya siya. Okay ka na po rin. Then, ulit na to. Okay na siya pa mo. So, palakpakan si Councilor Inesito Lovera. Magpakal na blood daw, hindi na ako kabalo ko na yung bag. Dumupod ko sa inyo. Kapagid. Ang pinakahubin sa amon sa nagligad nga eleksyon. Tapos, subong kay ina, yung sugid sa ako ni Councilor Cindy Rojas, may isa ka babae, yan agad lumpat-lumpat sa perye. Kay idol niya ko si Israel sa langgang. Gintawag siya ni Cindy, gusto ka magalo? Nag-uo. Nagsaka sa lakyang. Sali? Nag-dive. Ang natabo, hindi ko na pagsugit siya. Amulay na da. Impactan niya mo yun na anong natabo sa ilang dua. Secret. Kaya ang importante, ang abutuhon nyo ni siya. Nagdaog na siya sa nagligad, madaog ni siya gyapon, di ba? Madaog ni siya, kaya utod siya ni Mark Salanga. Okay, tawagon ko siya. Kung papulion ko na siya. Councilor Israel Ising Salanga. Diag! Alipagid. 3 kabilog ang konsiyalta ng babae. Alright? Gwapatanan. May laway daw wala? May laway wala? Sa grupo progreso may laway wala? Correct. Kaya kung hindi ka kwapa, hindi ka lang grupo progreso. Correct. Joke on dia. Ano to? Ano sigiyalan ng turutot mo? Grabe ka magturutot. Sa balay mo katulutot ka. Practice para bukas. Practice na magbulagay, mag-fight ha. Okay sa inyo? So, ang aton number 1 councilor nga in charge sa aton nga mga locally standard individuals. So, kung tingin ko nga nagapandemya, man, ining mga kaupod ko, alin, hindi na ako magtag-isa-isa kay nagbigayan kita.
Pero muna silang mga tao nga nagbulig sa aton sang pandemya. Amo ni silang mga tao nga rason subong number 1 kita. First honor kita. Alert level number 1. Okay, sige. Bombolyani, Bombolyan. Yes, sa Bambapon. At yung mga to, no, ang kabahin sa nga pahayag kasubong man ini ang alas na ni Mayor Bing, no? Diri sa patigayon nga minerali kaupo des ni Mars ang pulo o para unsi Bambapon ka konsehal nga nagapadalagan which isubong no aton hibaluan nga si Councilor Dindo Ramos, no? Wala siya, no? Presence subong yes, Bambapon bangod nga naga-recovered pa no kay ti ini nag-suffer man sang COVID-19 Bambapon. Okay, naglain na group matchag. Ya pero gapo nara man to sa hotel sa Lacson. Yes, na magaling Bambapon kan kay ti kagina ang init, grabe kasama. So hindi ko nung inimayo na sunod man kay Councilor Novero sa ni Bambapon. So subong Bambapon update kita diri sa sitwasyon. No, madamo diri subong ang tao kasi gyapon ng mga supporters niyari diri subong sa may palibot nila sa may reclamation area din nga patigayunan sa nga minerality so guys no magatapos naman nga ginapatigayon nga minerali Bambapon. So may press con pa si Mayor Bing after sina balikan ta kamo dugay-dugay. Yes, sa Bambapon. Sige. Salamat gid, Bombolyani. Yes, sa Bambapon, ini si Bombolyani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bumbo. Sige, salamat sa kay Bombolyani Silminardo. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines, Saturday time, 55 minutos na. Nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Kuha mo na, no? Extension sang caravan pero hindi niya tutod ng rally. Buwas, no? Matutod ng rally sa Grupo Progreso dira sa Bacolod City Public Plaza. Kuan sa no? Hambal gid sa isa tanan-tanan nga mga konsehal sa Gapon kay ginada si Gaylan pero buwas amo ning madugo. Bantayan ni man ni buwas no ang kabukusan sinidiri nga patigayon no sa sining rally gid mismo proclamation rally sa Grupo Progreso sa Bacolod City Public Plaza. Kunang Pope John Paul II Tower nagabanaag sang pula no nagapula-pula sa plaza buwas amom na ekspektaron ta mapula-pula man. Okay, sige. May harapan press con karon si Mayor after sina no sa rally nila. So balikan nato na karon sa aton nga palatuntunan. Matagtanaw ta ka panumdum naton no kay may mabisita pa ta. So gabi may issue pa kita. No atutukan si Bombo Dennis unahon nato no dugay-dugay diri makabaw. Unahon ta lang guro sa Bombo Kim. Diretsuhan ta lang sa si Bombo Dennis Rubica no para sa bahin sang aton sa nga makauturan. Kay balaon ta niya no ang report diri makabanan no sa aton sa iyang beat reporter no sa bahin sang Negros Occidental Provincial Capital. Kay may mga impormasyon magita diri makabang gusto may buluan no diri karon sa aton sa issue sang kuanbla sang birds flu no may mga gusto lang kita makabanan nga kuano diri no nga itsuhon no kag pabatian ta diri ang pahayag no sang aton sa iya makabanan nga provincial veterinarian diri sa may bahin sa probinsya sa Negros Occidental no sa kay Dr. Renante Dicena. Sige no so masako-sako ang aton sa ring adlaw subong no so ang balot exempted kuno sa birds flu baning sa aton sa ring probinsya. So meaning pwede lang ta makakuan no maka-import sang itlog no so bagay kita din nagaproduce man ta di makabanan sang kuan no ga-produce magita di sang itlog diri sa may bahin sang kuan no sa bahin sang probinsya sa Negros Occidental. Gini mo ang balot itlog ni sang bibig kasi mamangkot ko mo da sige, check naton yung mga kabanan sa aton sa ring palatuntunan si Bombo Dennis Rubica sa Negros Occidental Provincial Capital. Bombo Dennis, may gabi please kamin. Bumupon sa piyak siling ginapatuman karon nga baning no, sa atong probinsya basis order ning mga itlog, manok no kag iban pa nga mga produkto piso no halin sa Luzon bangod sining kaso karon sang birds flu bumupon ining bumupon sa ang balot dala ni sa baning mo no kay halin ni sa Luzon man no ini mga balot ni itlog bumupons no pero
nakitaan nga ti dako gali bumpons ang supply no kag damo sa mga negosyanon nga nagapangabuhi pagi sa pagnegosyo sa balot o pagbaligi as balot kita mo gabi damo galibod sa balot sa mga ilimnan no may mga baligya nga balot no kay kun mo duman sa first 15 days nga ginapatuman ang banning sa tong nagligad nga March 1 to 15 ha patigin banning tanan bangod sa birds flow dito nakitaan nga ti daw damo kita sa mga kauturan sa Negros nga naga pangabuhi pagi sa pagbaligi as balot ang naapektuhan no so pag-extend sining banning from March 16 to April 16 dito desisyonan no especially sa Department of Agriculture nga pwede na makapasulod diri sa probinsya sang supply sang balot gikan sa Luzon kag iban pangabahin sang Pilipinas basta may ara lang sing gusto nga proseso na may mga pagsulundan nga ladlad to ang Department of Agriculture particularly post ko halina dito sa Dawanatama dos Pateros no sa Manila ang dako mga supply sa balot no ang proseso sila nga before ina-ship pakadto diri sa probinsya kati may banning kita kuha na daw may proseso nga i-disinfect na para wala sa may makaupod nga birds flu virus no sa shipment sa mga balot pasulod diri sa probinsya kay kada semana suno sa data sa ato provincial veterinary office sa opisina ni doktor ng Tinisina kada semana bumupons 250,000 kabilog sang balot ang supply diri sa Bacolod ka Negros Oriental ha kung mag-isa ka bulan buto sa milyon ha Kadi ni sa halin sa ibang nga probinsya? Yes, sa Patiros, sa ibang nga bahin sa Luzon, no? Kag may part pa ito po sa Mindanao nga may gasolod pa din nga supply sang balot po. Ang dako gid dito sa Metro Manila o sa Luzon alin sa Patiros, no? 250,000 kabilog kada semana. No? Ang nagasulod diri sa Negros Bacolod. Divide mo sa apat sa kabulan, 1 milyon ka bilog sa balot ang supply nga nagasulod diri sa Negros Oriental kag sulod sa Bacolod Bumpo. So kadamo dako man galing nga industriya no kag ti damo man diri mga taga Negros sa Bacolod nga nagapangabuhi pagi sa libod sa balot no. So ang proseso halin sa origin area kun halin abi sa Patiros na to before i-ship diri sa Negros i-disinfect ina to anay na may mga proseso nga i-disinfect nila may mga certification from concerned agency before i-ship out padala diri sa Negros. Abot diri sa Negros suno kay Dr. Disina ang Provincial Veterinary Office naman naton ang magasalo sin address ang proseso. So kuti may dagko kita ding supplier na do sa data sang PBO do size ka mga distributor diri sa Bilog Negros including sa Bacolod ari diri no distributor sa balot sa Bacolod kag Negros. So pag-abot sa shipment volume ng shipment sa probinsya ining salon na sang mga daragko diri nga sa naton distributor ang proseso sa bumpos halin sa distributor lutuon na nga daan no before ipang nagtag na kundi nga mabanwa no kay mo na proseso subong kay sa una inyo bumpos mo pag-abot sa dako volume diri sa Bacolod ang daw isa ko ba andal dako nga stakad dira sa may kwan sa may shopping no dako dira nga budiga sa balot no ang sa unang proseso pag-abot dira sa budiga sa balot ang kun ikaw ang gabi manog dako man nga manog baligya sa balot sa kabano kaon mo na to kay ikaw yung maluto no tapos mag-distribute mo sa mobiligya mo subong ilain na bilang part ng proseso para makapahanugot na lang makasulod diri ang balot amo na pag-abot sa distributor before panagtag sa mga banwa kag syudad nga mga iyaman niya to yang ginapagtatagan luto na nakadaan okay pagi sa pagluto tidak bumumpos mapatay ang virus no ang birds flu virus sa pagluto bumumpos mo na subong proseso no sa pagdistribuer
sa balot kay takto hindi lang bumbos ang apektado sa bird flu sa Luzon kag sa Mindanao nga area. Hindi lang niya manok mo, kunti may mga pato na nga nagkalapektuhan. Nga mo na ati lakip na diri karon ang balot, ang itlog, ining balot kating itlog ni nga gimo to balot, itlog ni sing pato, itlog sing bibi. Bombo. Laban daw bibi na iya laban, itlog. Yes. Ang pato ya daw, ako daw katilaw mo ko ng balot nga itlog ka pato pero mas namit ang itlog ka bibi. Yes. Ang bibi lain man niya, kuan na siya, full family of ducks man na siya, lain siya nga kuan, lain siya nga kategory abi, no? Mas nami na yang kuan ang itlog sing bibi. Ang basic lala ko ng English ang pato kay duckman. ang bibi duck man na galing katilan nga isa ka pamilya, no? Siguro ti kasin na mo pa kaisas lay kay pulain niya kay tin bibi bungkus balanta ang ila gini nga type ya sa mga matubig luar di bla, na mo yung bibi kon wala ya basa kag tubig nga lugar hindi niya mabuhi man sa protein di bla man namin ang pagdako niya. Kay ti gusto may tubig niya, na lain sa pato yang malakag basa ay okay lang na kung bibi mostly like nila may tubig nga area. So sunod sa kay PBO head Dr. Nanti Disina nga ining proseso karon amo na ning ila ginapatuman sa pagpanugot nga makasulod diri ang supply iya sa nga balot bumupon. So kay nga tondo so far daw wala man ko sa pagsaka sa supply asang presyo sa balot kay bastante man niya gapon, despite sining mga kaso sang bird flu sa iban nga bahin sa Pilipinas sa Luzon kag pila ka porsyento sa Mindanao. Sa gapon ang production sang balot sa itong area bastante man, no? Kaya di po sa ato sa Negros sa Bago may ara man daga produce ang balot, no? Kaya mga bibihan man dira plus niya gamay lang niya mga 10 to 15% lang isang supply naton diriya sa Negros Bacolod ang gina-producer dila iya sa may syudad sa Bago, so gamay, no? So dako gid nga porsyento halin sa gwa. So kuno mo nga kon ipatuman nga iban ining balot nga ti tod, no, dako nga mga negosyo o ko dako nga porsyento sa negosyo naton diri ang madula, no, kay ti millions man no, nga negosyo tag sa kabulan kadamo sa nagapangabuhi nagabog-libod sa balot diri iya sa aton sining probinsya. Pamatian ta si PBO head Dr. Renanti Disina. Sa aton nga na-record, halin niya sa Pateros, Bulacan, Pampanga, na una na igo sang bird flu, no? Sa ducks. So that's why disallow na ton sa first 15 days nga i-onidog. But ginallow niya sa national government, sa DA, provided may disinfection. Halin sa origin. Sa source, na vinegar, before loading, i-disinfect ang ultraviolet light, no? Amo na ilang kasultanan. Well, dapat ang virus mapatay siya, no, through cooking. So that's why ang isa ka proseso, immediate cooking at destination, no? So ginasign na ang tao diri sa office na before na ipagwa sa other LGUs, supervise ang aton ginasayang na pulo kadilog sa ilang respective distributors. Kaya ang aton description sila ang ducks are just a reservoir host. So meaning, wala sa symptoms, so tabo sa takurong, konsultan ko darat, paglapta sa Cameron Sur and there is Laguna. So mo nang na-avoid sa probinsya na madakta ang virus in case, no? So drata niya realize nga inigali nga industriya kadamo ang nagadepende nga pamilya, no? Nagalibod sa bike, nagalakat kung gabi. So damo sa ila ang na pinaduhan kung ban nato ni sila nga grupo. So ato ng taon ang konsumo sa Negros na kugali, no? Una mo na realize ning illegally siya na validate nga industriya na kugali. Kaya sa una, wala nato ni siya na validate
until such time nga may nagbuwa nga mga distributor kag mga managbaligya sa balot. So it's statistically ang probinsya may pinamangking record nga dapat aton tunan kung paano makalapat pag industriya diri sa Negros. Mamupuan sa moto ang portion na sa pagpag ni Provincial Veterinary Office Head, no? Dr. Rinanti de Sinabo mapuan. So muna ang proseso sa pagpasulod sining balot nga na-exempt na karon, exempted na siya sining banning naton, no? Para protection sa probinsya sa birds flu. Nga sa naton dito sa Luzon, na ka mga area dito iya sa Mindanao nga sa karon may kaso na sang birds flu, Pamupons. Okay, so until when ganining banning ta? April 16, no? Kay 1 month na ligad doon na for 15 days lang. Tingin extend to 1 month, March 16 to April 16, no? So kung daw depende kung ano mga sitwasyon after April 16 daw okay naman dito guro sa Luzon, hindi na maglaptabi na madugaan pa nga mga lugar naton nga may kaso sa birds flu dito sa Luzon o sa Mindanao. Kasi probably ma-lift naman aning banning, no? Sing mga produkto, manok, dressed chicken, itlog, mga piso, biskan ni mga game fowl naton, nagbulang manok, no? Basalin ka sa Luzon o sa mga lugar nga may birds flu virus, birds flu case, no? Hindi ginadi makasulod sa probinsya sa Negros Occidental. Pwede kita makapagwa, no? Makabaligya, pero hindi kita makapasulod anay, no? Especially sa mga area nga may kaso sang birds flu, Pamupons. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, ini si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 12 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8, sa gabi din sa aton sa ring para tundunan. Hindi mo na siya, no? Ang issue sa balot. Naton sa ring mga kauturan. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 12 minutos na. Nakaligad sa taknang alas 8 sa gabi din sa aton sa ring pangalaga. Di sige, may ara pa itabilin to kay Mayor Bing, no? Dinardia, no? Check tang aton na Bing Kwan Bombo Kim, no? Communication dito sa aton nga team. Kaya may 10 minutes pa kita dito sa iya, no? So kung pwede maka one-on-one kita. Interview siya kay voluntang assessment, no? Sa ring caravan nga giparagayon sa ring hapon sa grupo Progreso pilagid ka mga pilagi ka mga vehicles na nag-upod, mga riders. Kaya nakadoko sa kalaba-laba gid, no? Sa ilang caravan kainasang hapon, no? Sige, balikan naton ina kay may mga panumdum lang kita, no? Itso na naton ini makabanan sa aton sa ring para tuntunan. Stand by. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamoda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Sige, balik na rin sa aton yung pagpalagad. 17 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. Balikan natin ang coverage team. Arana, no? Si Bomboan, si Dos Rediana sa Pia Kalinya. Bomboan, please come back. Time check at signal check. Go ahead. Yes, ngayong gabi upod natin subong ang alcalde sa siyudad sa Bacolod ang nagadala sa bandera sa Grupo Progreso. Mayor Bing Niredia. Mayor Bing, ngayong gabi! Kamusta, Mayor Bing? Oo. Anong imo mahambal after sa inyong mini rally, grand rally, tukumadlaw? Ano yung assessment? It was beyond our expectation. Yes. It was much more than what we used to have. Of course, Kalabaon, sa kadamuan nga nagsakop, estimate sang bitaw, sang ginaligo-ligo pato sa downtown and so on, mga malapit ka 7 kilometers. I think that has never happened before. Then, more importantly, ang mga tao na nagtamaga, naglinyada, makinig sa mga daladon, kadamo na kami nga konsultento. Happy man kami sa nagliligad. Puro niya guro, abot 10 times siguro more than what we used to have. Nating alap ko, kaya umpisa pa lang galing man ang kampanya, kainit na nga daan. So, I expect that this will just further intensify. But para sa Grupo Progreso, masyado kang positibo nga development because sambat na galing nga, this is a historic day because ang moto ang pinakatakos, pinakalaba nga motorcade ever. But at the same time, sa atong mga tagpalamati kag sa bilog nga publiko, nagmamakayo man kami sa pasayo, ang bilog nga publiko sa Ponday. So, nagbanda na tayo kay Vice Mayor nila, kay pagdagsat-dagsat ang mga punsalis na kabalo kami napiktuhan ng traffic.
So pangagi kami sa pasahilo kasi kabay pa nga once in 3 years pa lang. So salamat yun sa inyong pasyensya. Salamat sa tanang-tanang din nga nagpasakop. Thank you. Mayor Bing, katalo kami tomorrow. Mayara pagit sa opening salvo. Anong ma-expect sa mga Bacolod noon para sa imo nga opening salvo? Well, I think bakulang natabo, buwan ng niya pakonsuelo sa kutob sa alabot. Kaya sa una, wala man kami negatibong-tibon. Kaya may iba nga nag-suggest, sila daw, medyo time man sila nga konsuelo, mga buwan dito sa matapos ang motorcade. Kaya at the same time, para ina nga mas makilala pag liwat sa mga lideres namon ang mga kandidato. Kasi hindi man nila may bago, may iba. Sabi na kasi lain din man na may repression. So, buwas siya, amo lang amon nga opening salvo. Masami sa una, ganda mag-opening salvo. Kami dito lang kami sa Barangay Villamonte nga talan. Sa uli sa kagdamo, ang grupo kongreso, kaya ang plaza, itong ginausap namon yung Grand Valley. Kaya sumong yan, isa pa lang anak sa plaza. So, gapaabot kami nga considering, amo na ito kayo ng tao, kadamo. We will have, I do not know, kapunda mo siguro sa bus ang magkano sa tali. Kaya may pa magkaigo siya sa public plaza. So, okay, that's part of our decision na ang amon nga programa, mga tumandok tanan nga mga entertainers. Wala kami nga kita pangayaw, wala kami nagbayad, wala kami ng hako. So, amo na nga amon si Mabas para sa mga taga-Bacolod. Ang malingaw sa taga-Bacolod, taga-Bacolod. So, ang Bacolod para sa taga-Bacolod. Okay. Lastly, Mayor, anong mensahe mo para sa mga Bacolod noon sa aton tagpalamati sa radyo kag sa viewers naton sa Facebook? Sige, ari sa liwat, dapat makita sa eleksyon, kaya isa sa ginapabugal namon, kaya ginakalipay namon sa grupo progreso nga nag-aatay na kami sa sulat, na printa, na panghatag, na-distribute, na-prod, na di ko pinapakot. Ari sa una, wala kami agapauto sila. Nagapati kami sa natuwag nga accountability kag transparency. So, ang punita namon hayag namon na pagtarot kumulo. So, klarong-klaro. Ang amon in black and white. Hindi niya, iba niya in blank and white. So, natin mo namon na anong vision sa Bacolod. Na-define na siya na ito naman mambanan, diba? Klaro-klaro, ang gusto naman ang syudad mag-further develop into a more livable, vibrant, and resilient city na ang negosyo kag industriya mag-flourish sa klima na may peace and fair competition kag innovative, inclusive kag sustainable kag where government serves its people passionately and responsibly. So, klaro na line up na namon ang mga major programs and projects na pag-inuman namon. Of course, I say that ang Grupo Progreso should be credited for the fight against COVID. Okay, ang mga stalwarts na ini mga konsyalis na to, headed by Vice Mayor Cesar Villaran, they were there in the forefront. Frontliners ko sila, ang kapisa nila na amuna nagtulig, restore sa normalcy sa ato.
for on the record, para hindi maglawi ng istorya, Bacolod on record is one of the first ng 39 ka-LGUs all over the Philippines, out of almost 2,000 ka-LGUs. Ang Bacolod being nagkansang distinction sang IATF sa Malacanang na aral. Kung sila pa, first honor ang Bacolod. So that is to make the long story short. We have to the Grupo Progreso is tested and proven. Grupo Progreso is battle tested. So we're ready to serve. We know what we want to do for Bacolod. So kami ang mga grupo, we will hit the ground running, and I can say that sa punta sa istorya natin experience is the best teacher. So I've had so many teachers already. So sige, wag na lang ang pag-usap sa Bacolod. Aralan ng mga sistema, aralan ng mga ang atong kultura. So kung why fix it if it ain't broke, no? So sige, we will continue to do the best we can. We will try to do better than our best, and we assure our people that the best is yet to come. Alright, thank you so much. Salamat gid, Mayor Bing Leonadia. Thank you, Mayor. Salamat gid, Bumbo. Thank you sa Bumbo Radio. Salamat. There you have it sa aton yung mga kabombo. Ang alcalde sa siyudad sa Bacolod, si Mayor Bing Leonadia. Sa nambal na naton, no, ang incumbent mayor sa siyudad, upod sa iyang grupo, si Vice Mayor Elcid Familiaran, Dan Atayde bilang congressional candidate, kag ang mga aspirant sa pagkakonsihal sa Grupo Progreso. Balik sa imo, Bumbo, ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa coverage naton sa Grand Rally sa Grupo Progreso diri sa Pope John Paul Tower. Hindi ba to grand, ha? Yes, ang bali Mayor Bing, hindi pa to grand, pero to grand na Mayor, no? Amo gani, nasipot ko. Bukas kadlaw, bantayan nyo ang opening salvo. Sa liwat, upod sa coverage team naton, diri iya sa Bombo Radio Bacolod, diri sa Pope John Paul Tower, sa mini grand rally sang Grupo Progreso, upod ang alcalde Mayor Bing Leonadia, ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo! Bombo! Salamat! Oh, sige, no ba? O si Mayor pa nag-extra? O, to sige, thank you again sa coverage team naton, Bombo An, Sindol Sorilla, Bombo Leonie Silmenardo, and Bombo Gracelyn Lobaton. So, ang Grupo Progreso na, no, nga mini rally dira sa Pope John Paul II Tower. After na sang karaban nila gina, no, gin pamunuan sang Santos nga misa dira sa bahin sang Antonio Abad Santos Church, no, karaban palibot sa pila ka lugar diri sa syudad sa Bacolod, no, pagadto sa Pope John Paul II Tower. So headed by Mayor Bing Leonadia, Vice Mayor Elcid Familiaran, kag congressional candidate man nga si Dan Atayde, mga councilors niya, no, si Councilor Archie Barimar, no, si sino pa gid ni, no, Jonathan Diaz, kagaw Jonathan Diaz, no, candidate for councilor, no, si Councilor Carl Lopez magapa-elect Jampon, no, Councilor Dino Ramos magapa-elect, Councilor Rizeto Novero magapa-elect, no, Councilor Cindy Rojas, no, magapa-elect. Mga last termers na ni silang iban. Mga baguhan dira, tayo mo ning mga bago sulod sa kabago sabak, no, sa mga kabaran sa bahin sang no, sa sa renda sa mga councilors, no, sa nay Cash Montalvo, na ibata ng former Mayor Digoy Montalvo, no, founder sa Maskara. Reba sa ticket niya, no, si mention ta na, no, si Kagawad Jonathan Diaz, si Juan Pagid, no, si Dr. Chris Rongon, no, si Buy Tuslok ni sa ikaw tuslok sa bakuna. Pagid, no, si Marlon Solidom, no, alias Tig Batas, no, solo sa kalaban na mo na, no, kag si Ed Guillem, no, si Boy Bawang kati Libertad Boy. Damo
bawang sa libertad, no? So muna 12 ka mga councilors sa lipatan pa ko daw ay na. No, naros ko kompleto na tanan, no? So dito makabenti mineralip lang to, no? To medyo nabitin-bitin ka mo. So buwas pasaburan naton iya makabanan, no? Ang mas masandukot nga coverage man naton sa proclamation rally, no? Sa Grupo Progreso dira sabay sa Bacolod City Public Plaza. Asa na siling ko na kina magabaga-baga sang pula ang plaza. Oras sa Bombarado Bacolod Philippine Standard Time, 30 minutos na ang nakaligad, no? Sa takna nga alas 8 sa gabi diri sa ato sa ring para tuntunan. Again, no? Kay ginaangan nato ni makabanan, no? Ang linya, no? Ni Lieutenant Colonel Arnel Soles, no? Sa dito makabanan sa ato nga PR6 direct spokesperson, no? Sang PRO6, no? So ginapayag, no? Sa dito makabanan nga ti kuan kuno ni, no? Nang Baltimore being mga 7 kilometers ang kalabaon, no? The longest nga kuan ano nga tawag sila gani, no? The longest nga caravan first ever dito sa siyudad sa Bacolod, no? Kay pati si Vice Mayor Elcid Kaina do hindi mamagpati nga moto kadamo ang tawo nga naglinuwa, no? Luwas sa naglinuwa damo-damo, no? Mayara man sang kuan ano upod agad mismo sa karaban mga riders, no? Bitaw to yung estimate na, no? So bitaw ato ang estimate sang ato sa ring Bacolod Traffic Authority Office, no? So mga 7 kilometers, no? Ang kalabaon ti mga riders, no? Mga salakyan, no? Nga nag-inupod diri iya mga kabanan. So tiyan mo na, no? So basta mga supporters hindi mo yung mapunggan nga mag-upod, no? Sa piyak ti mera man ang mga supporters pero taon tang ila o karaban man buwas, no? Kay may mga porson man tatong ipabati buwas sa ilang karaban. 32 minutos sa nakaligan sa takna alas 8 sa gabi sa aton sa ring palatuntunan. Kamusta naman ay no? Ang assessment, no? Sang aton sa ring mga kapulisan, no? Sa bahin sa bilog sa ring Western Visayas. Ini may kang tanan iya makabanan sa siring first day, no? Kick off. Actually mga bagita kick off na niya, no? Kick off sang ilang campaign, no? Sa mga local positions. Tibisan diin ka lang, no? Sa din makabanan nga parte sang pungsod Pilipinas. Sa nasaling ko gaina, no? We have 46,000 all in all niya total 46,120 candidates. Grabe, no? Ang mga aspirants, no? Ti maga-fill in ini sila, no? Sa almost 18,000, no? 23. Bibi, sumahon tabla, no? So ang nagpadalagan 46,120, no? So ang posisyon ng fill-inan is 18,023, no? So may kwan, no? May kalapir din ade, no? So ang magprungko 18,023 ko buinan tang 46,120 ka naman nagpapili, no? Mga 28,097 gid, no? Adri ang hindi matagan ang hindi matagan sang tsansa nga magdaog. Kadamo-damo, no? Sobras pilo, no? Ang mga nagpapili, no? Diri sa nagkalain sini nga mga posisyon. Sa sading na presidential candidate ini, no? So mabuto kita presidente, vice presidente, no? Senador, 12 ka man senador, mga congressman, gobernador, vice governor, no? Board members, mayor, city and municipal mayors, no? Naton city kag municipal councilors man naton, no? So amo ni sila ang papili, no? Sa palabuton sa iyang eleksyon, no? So sa mga politiko ti ko sino makakuha sang kiliti, no? Sa mga pumuluyo, no? Kita mo mga campaign rallies nila subong niya, may mga ara nga may masaot, may makanta, no? Kag ti kun ano lang no? Ang himuon para nga mapansin sang tawo. May nagasaot sang TikTok. May
may nagasaot sa pinakauso subong nga paro-paro G. Di mo na mga kanya-kanyang style, no? Sa ato sa ring mga. Sige, ari sa piyakalinya ang aton nga spokesperson, Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, no? Sang PRO6. Pasisa-isa medyo na delay kami sang tawag sa imo. Kami mga coverage kami diri sa kick-off sang mga alis, no? Naton. Sige, Lieutenant Colonel Arnel Soles, sir. Live ikaw sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Ponsini. Good evening. Ubupon sa may pag-isay mo, kaga may pag-isay mo mga tagpalamati, kaga si mo mga tumalanaw. Sige, okay. Salamat gid Colonel, no? Sa saling higayon, no? So, anyway, so nga aton, although panugod pa lang ini, no? Sa kampanya sa mga local positions sa Colonel, pero sa masaling nato, kapulisan tati, amo maning isa sa mga mayor nga ginatutukan ninyo, no? So, inisalang guro naton nga assessment, monitoring ta sa Western Visayas sa first day sa campaign sa local position sa Colonel. Kamusta? Yes, Bombo Pons, no? So, naibaluan naton nga subong is the first day sa local campaign sa local nga level. And as of this time, we are happy to report nga wala kita sa may na-record nga insidente diri sa bilog nga Western Visayas na ma-relate naton or ma-connect naton sa unang adlaw sa campaign period sa lokal nga level diri sa bilog nga Western Visayas sa Bombo Pons. Wow, ti katahom gali mag-amo na sir, no? Tani sige hon tani until sa election day gid mismo, Colonel. Yes, sa Bombo Pons, amoy nang aton nga handom nga isa ka malinong kag matawhay nga May 9, 2022 national and local elections. And amo gina ang handom sa aton nga mga kapulisan, but of course hindi nato ni na ma-achieve ang inang handom kung hindi kita pagbuligan, no, sang aton nga mga kauturan. That's why nga always nag-appeal kita sa ila, both sa mga kandidato, sa ilang mga supporters, and of course sa general public nga builugan nila kita sa aton nga handom. Ang problema tabla subong sir, no, although ti underman ang PNP naton, so dugay na nga mga problema, but anong assurance naton, no, sa mga pumuluyo nga ti tanan gid or majority ani magid tanan, but in general, no, nga makakadto gid bala sa mga presinto sa matawhay ka makabutar sa ila nga mahamutan nga mga alideres, sir. Umbupon sa ang aton gid nga handom nga ang tanan nga mga kauturan naton diri sa Western Visayas makakadto sa ilang presento during the election period. On the part of the PNP sa Police Regional Office 6, we will do our best nga ma-ensure naton ang safe, secure, peaceful, and orderly election sa May 9, 2022. That is why nga nagapanghanda kita early, kag naga-closely coordinate kita, no, sa aton nga Commission on Elections kung sa diin deputize kita during this election period, and naga-close coordinate man kita sa mga government agencies nga pwede makabulig sa aton nga handom nga malinong kag matawhay nga May 9, 2022 national and local elections. Muna silin na sir, this is the beginning and we will fight, no, until the end. So eleksyon man niya kung sa wala, no, ang pulis naton ti aragin handa nga magserbisyo sa aton nga mga pumuluyo. Correct, Bombo Pons. Sa part naton sa Pro 6, may mga plano naman kita, no, kung paano naton i-deploy ang aton mga kapulisan sa bilog ng Western Visayas. And kung diin dito nga area nagakinanglan ng aton yung mga kapulisan, no, based sa peace and order situation and based man sa situation sa campaign period or sa election, dito maga-focus ang aton nga deployment. But of course, ang iba nga areas hindi man naton pagpabayaan, no. Tanan diri all eyes kita para in case na may matabo, makatag kita gilayon sa action. But we are hoping nga wala sang may matabo kag malinong lang ang aton nga palaaboton nga eleksyon. Okay, oo, sige. Anyway, sir, kamusta naman ang mga checkpoints bla kay ang COMELEC checkpoint naton sige man ni Japon, sir? Yes, Bombo Pons, no? Actually, kay nasang kaagahon, mga 12 to 1 a.m. Nagkanta kita sa simultaneous COMELEC checkpoint, region-wide. And hindi lang ina, no? Sa amo nga period, sige-sige ina. And wala sang may nakaibalo kung di nga lugar, kag ano nga time. It's because para ang purpose naton ma-prevent naton ang lawless element, no, sa paghulag, and may chance nga madakpan naton sila in case nga may dala sila nga mga armas nga hindi
otorisado o kung bladed weapon man. But of course, ang aton nga mga efforts like sa aton nga COMELEC checkpoints, sanctioned ini sa aton nga mga election officers sa aton nga makabanwanan or mga cities because nga balaan ni nila no ginapaalam naton ini sa ilang aton nga mga schedule sa aton nga COMELEC checkpoints. Oho, mo gani no kay basi malipat pa bala sila Colonel kay ang ganban ta bala daw until pa na gani kuan no until June. Ang aton nga ganban na magatapos pa sa June 8 of 2022 no which nagumpisa ini January 9 2022. So madugay-dugay pa no. So dapat gid no nga i-rehas ta gid ning ilang mga paminsaron diri Colonel at least no damo makabalo sa gyapon nga ang ganban still naga padayon no. So anyway, padayon nun tama na pag-monitor diri adlaw-adlaw Colonel. So good luck sa inyo nga mga PNP personnel naton nga may mas mabulbugat man nga papel no until nga matapos ang ining election. So lastly, ang imo nga mensahe Colonel na sa mga tagparmati naton diri. Bombopon sa rest assured nga ang inyo kapulisan diri sa bilog nga Western Visayas will perform its best para mahimo naton ang palaboton nga eleksyon nga malinong kag matawhay. And your PNP will perform professionally during this election period. But of course, we are appealing sa aton nga mga kauturan, sa mga kandidato, sa ilang mga supporters, sa general public nga buligan nila kita no kung sa diin dapat hindi sila mag-engage sa kung ano nga illegal nga strategiya during this campaign period. Magano lang magiging sports lang kita no, ipakita lang ang mga plataforma and may the best man win during this election period. Kaya kung mangin successful ang aton nga palaboton nga election, ang akon pamangkot sino bala ang mag-benefit diri. Of course, kita tanan nga puyo naga-star diri sa bilog nga Western Visayas. And we are proud to say nga malinong kag matawhay ang aton nga election diri sa Western Visayas during May 9, 2022 national and local elections. Amoy na ang aton handom and we are praying nga suportahan nila kita and matuman nato nila. Sige. Colonel sir, thank you again sir. Good evening sa imo. Maraming salamat Bumbu Pons and good evening. Sige. Now Lieutenant Colonel Arnel Soles, ato sa spokesperson sa PRO6. Ini kuan man na initial nga assessment anyway first day pa lang ini. No, sa dili makabanan nga pagpapriga naton sa local campaign o kampanya sa lokal nga maposisyon. Grabe no. So sa siling ko na kanya-kanyang pakulo niya. Pero mula na bear in mind no sa mga politiko, supporters no naton supporters sa mga politiko no isituit tagid nga ti wala kita sang may maagrabyo dira. Wala kita sa may malapakan nga mga kinamatarong or malapas taton ang tawhanon kinamatarong sa isa ka isa para makalikaw kita sa gamo no. So generally in general no so peaceful no kag wala gid sa reported yung toward incidents no nga may mga nagilinaway itong mga supporter to bagay duway mga binungguanay no ang mga politiko ang mga grupo political group ti pero sa aton sa Bacolod no ang pulahan ti subong adlaw nagkaraban ti putian sa noo masibuas sila ya no hindi na magdungan no kay damo pa mga adlaw no so mula ni galing kay ti sa nasiling tana no ang ining panumdom sang DILG bla no nga paggamit sa mga resources sa gobyerno. So hindi gina pwede like sa masalakyan no sa gobyerno hindi pwede nga gamiton. Pero na ipanghakot mo abisang mga supporters no so dumilian ina sang DILG no. So buwasa no ma-interview kita sang ton nga DILG head no diri sa Bacolod para nga at least no ma-sure ta nga wala sang gamiton no nga mga propiedad sang gobyerno no sa kaugalingon nila nga mga interests no. So kay dapat makapanginpulos sina mga pumuluyo at the same time sa province man no. So what about sang sining mga propiedad abin o nga gamiton sang mga politiko para sila nga mga rally no. So ano ini kay buwas gamiton man sang grupo Progreso ang plaza ti gamiton man sang grupo Putian no Asenso kuno nisla ang Paglaom Sports Complex ti anong mga justification and siniman naya pamangkot na pwede ko nakasabat ko illegal na ko na no pero amo nang initial na to na ibulan nga gamiton nila no. So ipamangkot na
sa Department of Interior Local Government o sa DILG. Another naman na naton nga topiko. O diri sa ato sa nga palatuntunan. 45 minutos sa kaligid sa takna alas 8 sa gabi. May mga talakayan pa kita makabanan na kung isyu sa mga topiko nasyonal naton no so ibalo unta no ang dugang mabalita mahatag na kita na pila ka mapanudnom ta standby ka mo dira wind up kita diri sa aton nga palatuntunan pagkatapos kita mga sini standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang
prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Number 1 Basta Radio Bombo. Sige, balik na rin sa aton sa ring nga pagpalaga. Naman sa aton nga palatuntunan ba eksakto no? Impunto alas 9 na ang takna sa gabi. Sige, grabe ko lang taon mo lang subong mga social media nato, no? So grabe ang mga kick-off sa mga rally, sa mga local nga mga posisyon, no? Kung sa dinti papilian, no? Sa aton sa ring nga mga kandidato. Sabay na kamo sa Santos nga Rosario, masunod na ang Bombo na sa gabi. Ialagan si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa pagpuda pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani,
aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Diyos nga Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagimalangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansan sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Diyos nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kung buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kag ginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tawo, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kag gintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, "Tanawa ninyo, yari na ang tao." Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatangis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagapan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Ag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginatudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen.
Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario, buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner.
bilang nagapanag-iya sang ido sa garuduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Tatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 39 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Hanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Adlaw kita sang Biyernes, petsa 25 sa bulan sang Marso, sininga tuig 2022. Kag sininga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabi-abi mga nagapamati sa ilang mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz, sumalin sign on, tub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, kag sa aton nga live stream sa YouTube, hindi gin magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Subong nga adlaw nagasugod na ang local campaign period, kag nagpatigayon kaina sang karavano ang Grupo Progreso sa pagpanguna ni Bacolod City Mayor Evilio Binglinardia kung sa diin gin-extend din nino kag may ginhiwat nga mini rally sa may reclamation area. Buwas nga adlaw magapatigayon sang opening no salvo ang duha ka grupo diri sa syudad sang Bacolod, ang Grupo Progreso sa Bacolod City Public Plaza kag ang Team Asenso sa may Paglaom Sports Complex. Kadungan sa pagsugod sa campaign period para sa local candidates, nagapahanumdom ang COMELEC no nga magsunod sa mga rules and guidelines nga gintalana sang laye kag sa COMELEC resolutions angot sa size bala no sa mga campaign materials. Sa tinalikdan pa na ginasulit-sulit no kung pila ang ang size, kung ano ang kadakoon sa pwede nga mapilit nga mga campaign materials. Isa karon hindi makakas ang mga posters sa mga pribado nga mga lugar bala bangod mayara sa temporaryo nga restraining order nagikan sa Korte Suprema angot diri. Mga monitor man ang COMELEC sa mga aktibidad sa mga kandidato kaangay sa Grand Rally no. Ugot gid na nga monitor sa COMELEC especially diri sa bahin sang lokal. Kag mangino si Bacolod COMELEC Officer Attorney Revo Sorbito ang magakadto man personal sa mga aktibidad bangod mayara sa instruction nagikan sa higher office. Nagapanawagan gid no ang COMELEC sa karon sa mga supporters bala nga mangin pasensyoso no agud nga mangin safe ang eleksyon. Samtang natapos naman ang training sa mga manunudlo nga magaserbe bilang Board of Election Inspectors. Nagtakop na kahapon ang training sa mga manunudlo nga magaserbe bilang mga miyembro no sa Board of Election Inspectors sa Mayo 9 tuig 2022. Required sa layi nga ma-certify sa DOST sa Department of Science and Technology bilang IT capable no dapat teke ining mga magaserbe nga Board of Election Inspectors. Sa piyang kabahin sa Abril 4 tubtob Abril 7 magapatigayo naman sa training no sa mga members sa Board of Canvasser. Ang mga ini amo ang magahulat sa resulta nagikan sa mga polling places, maga-consolidate sini kasubong man no nga maga-proklamar, maga-proclaim no sa daog sa eleksyon. Masami ang default venue sini amo ang mga sangguniang bayan, sangguniang panglungsod
kaga sangguniang panlalawigan. Samtang sa May 9, 2022 elections, pagagamiton man sa COMELEC ang session hall sang sangguniang panlalawigan. Nagapadayon man ang monitoring sa kapulisan sa mga lugar nga ginakabig bilang areas of grave concern diri sa Negros Occidental may kaangtanan sa May 9 elections. Partikular na sa Police Regional Office 6 diri sa Western Visayas, ang areas of grave concern o kanang mga red category bala mo nang may pinakamataas nga level diri sa probinsya. Amo ang ginalakipan sa Escalante, Calatrava, Moises Padilla, kaga Candute. Di santo sa COMELEC resolution ang isa ka lugar ang ginakabig nga red area kung mayara sa election-related violent incidents, may presensya sa private armed groups, kag mga New People's Army o kung napaidalom sa COMELEC control sang tinalikdan nga eleksyon. Manundumanong sa tuig 2019 sang 2019, ginapaidalom ang Moises Padilla sa COMELEC control samtang ang Escalante City, ang Calatrava, kaga ang Candute naman ang may pamahog sa New People's Army. May na-record man nga election-related violent incident sa Escalante sa 2019 elections. Di matawhay pasubong ang ini nga mga lugar, apang ginakabig sila nga red area, agod nga manginbasihan bala sa security preparation sa Philippine National Police, kag sa Philippine Army, kaga hindi na masulit ang na-record sa tinalikdan nga eleksyon. Ang pagpadala sa augmentation force sa PNP sa nasambit nga mga lugar, ang magadepende man sa kung ano ang sitwasyon sa ground gani nagapadayon ang pagmonitor doble triple gid ang pagmonitor sa aton nga mga kapulisan sa karon samtang nagahilapit na ang May 2022 elections. Dugay-dugay aton man check karon ang mga balita nga natipon sang patrol kaya Bombo Lianizil Minardo tuhoy sa isa ka persona nga nadakpan sa drug buy bust operation. Wala gid nagauntat ang mga nagakaladakpan sa drug buy bust operation nga kalabanan diri mga kabombo, mga una na balangan na priso una na nga nakanahunong bala napasakaan sang kaso may kangtanan man sa RA 9165 apang liwat nga kumbaga nagserbe na bala sang ilang ation didto sa presuhan, naka-avail sa plea bargaining agreement galing kay tinakagwa sila galing kay mga wala kadudlaan, nagbalik gihapon sa illegal nga buluhaton. Di kung una ka nga daan nga na priso kag nakagwa kam ekspektaron ginayang ginamonitor kagid sang kapulisan. Arab lang ginataga na sila kung tani bala sang tsansa nga maka panugod liwat magbagong buhay galing kay may iba niya nga nagatinamad gihapon kung lang taon ta kalabanan sa mga nagakadakpan sa illegal nga droga, mga kadalagko sa mga lawas, mga capable pa bala kung tani galing kaya pakahapos easy money ang ilang mas ginpili. Kumbaga kulba lang ang ilang kapital. So dugay-dugay aton check karon kung sino ining persona nga nadakpan sa drug buy bust operation. Kaga anay director sa Negros Occidental Police Provincial Office, igadulong na sa iyang lulubngan buwas nga adlaw. Siya late Undersecretary Alan Cayaw Gisihan. Aton ini karon na kuhaon ang dugang nga detalye tuhoy diri sa patrol kaya Bombo Lianizil Minardo. Sa balita nasyonal, buwas nga adlaw Marso 26, patigayunon ang Earth Hour 2022. Di ining Earth Hour once a year lang ni ginahiwat So buwas nga adlaw ini patigayunon kaga gin-highlight diri sa Pilipinas sa palabuton nga Earth Hour 2022 ang kinahanglan sa mga Pilipino bala nga magdesisyon para sa palaabuton nga national elections. Isama although ining Earth Hour about ini siya sa environment, pero nalakip bala sa agenda sang patigayunon nga aktibidad buwas ang pagpanumdom sa mga Filipinos nga dapat magpili gid sa insakto bala nga pinuno nga magaresponde actively sa dual challenge sa climate change kaga biodiversity loss sa masunod nga anom ka tuig. So ining Earth Hour ang patigayunon buwas alas 8:30 sang gabi tubtob alas 9:30 sang gabi diri sa Pilipinas. So
hour kita anay nga mapatay sang aton nga mga suga, no? Agod nga mag-conserve bala sang energy. Once a year malang ini ginahimo. So, kumbaga, kumambal na ito nga unique, no? Ining Earth Hours, ining nga tuig, kaya may ginapaabot kita nga eleksyon, ti amo ginapanawagan sa karon nga dapat magpili isang pinuno nga may ara mabala tagi pusoon para sa environment. Arang makabalo bala nga magresponde hindi lamang sa ekonomiya kundi pati naman sa klima, no, especially sa nagakatabo sa karon nga climate change. So bantayan ta buwas, no, kagakabay pa nga ma-participate gid kita tanan sa patigayunon nga Earth Hour. Mayari ini sa nga tema nga Shape Our Future, no, kaga nagalaom gid nga ano bala nga mamainganyo kag ma-mobilize ang mga tikang bala, no, sa palibot, especially diri sa aton nga pungsod, ilabi na sa mga government leaders, agod nga marespondihan, no, ang problema sa karon sa aton nga environment kag sa aton nga klima. 49 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Siningation ato na checkeron ang mga balita nga natipon sang patrol kasubong man ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod kay Bombo Liani Zil Minardo. Bombo Liani, please come in. Yes, Bombo Cherry, maayong gabi. So, diri kita sa mga balita nga natipon sang patrol kung sa diin may isa ka lalaki nga nadakpan sa patigayon nga bypass operation sang Ilog Municipal Police Station. Kag ini ang suspetsado ginkilala kay Rickmar Madamisila. Rickmar Madamisila, 39 anyos, ini kag ang anom pagid ka. Ba mo, Cherry? Pito ini sila kabilog, gigiri, no? So, ang main subject is si Rickmar Madamisila, kag may ara pa siya anom kakaupdanan si Bombo Cherry, no? Kung sabihin, ining recoveries diri sa may suspetsado is may ara 12 ka plastic, no, nga sachet nga ginasuspetsuhan shabu nga may ara estimate nga standard drug price value nga 3,400 kaga mga mark money man, no, nga recover so kana pieces of evidence nga na recover diri sa mga suspetsado. So kung mag 3-4 ini Bombo Cherry, no, so mga tunga sa gramo sini ang iyang weight, no, estimated weight. So, amo na ba Cherry subong ini ang mga arestado ng mga persona yara na nakahunong sa kustudiya sa Ilog Municipal Police Station for proper disposition. Bombo Liani, sa drug den ini sila nadakpan ining pito sila tanano dala ang subject person nga si Rickmar Madamisila. So, ano ini nadakpan ini sila sa drug den or caught in the act ini sila? Yes, Bombo Cherry, no. So, ini ang pagdakop sa ila is tingob sila Bombo Cherry, no, apang ini usisa pa sa kapulisan kung ini bala ang angin patigayunan sa nga bypass operation is ma-consider nga drug den Bombo Cherry. Yes, kaga Bombo Cherry, no, driman sa bahin kung sa din na medyo masukuman nga balita kay ini nagataliwan na ang anay Negros Occidental Police Provincial Office Director, no, nga si retired Police Brigadier General Gisahan Elia Bombo Cherry, no, o General Alan Gisihan kung sa diin igadulong na ini sa katapusan niya nga palahuwayan o kung lulubngan Bombo Cherry, no, buwas Marso 26, 2022 sandig man ini sa pagpabalo sang iyang pamilya nung na-post ni sa Facebook kung sa diin magahiwat sila sang Santos nga misa sa Our Lady of a Perpetual Help Shrine Redemptorist Church mga alas 9 sang aga ini Antis Ilubong sa Valley of Peace Memorial Park. So Bombo Cherry, sa information nga ato natipon si retired Police Brigadier General Gisihan, no, ang nangina director sa Negros Occidental Police Provincial Office humalin sa 2010 tugtog sa 2012 antes ini siya gin-promote kagin-assign sa Police Regional Office 6, no. Iniman siya Bombo Cherry is ang nangin executive director sa Philippine Center for Transnational Crime kag may ranggo nga undersecretary antes siya nag-ataliwan Bombo Cherry. So, buwas mayara man sa magatambong Bombo Liani nga mga katapo sa nga nokpo sa iya nga lubong? Yes, may posibilidad Bombo Cherry kiti retired, no, kaga isa man kami mataas nga ranggo sa NOPO on previous NOPO director. So dako ang posibilidad nga madamo sini ang magatambong sa iyang ulihi na, no, o kanakatap sa pagdulong sini sa katapusan nga palahuwayan Bombo Cherry. Ano ganing kinamatyan sini Bombo Liani ni anay director? Yes, Bombo Cherry, no, nagmasakit na ini ang
director no apang wala gid bala natumod kung sa ano ini masakit man Bombo Cherry. So kamusta sa karon ang sitwasyon sa nga syudad sa Bacolod, Bomboliani? Kamusta man kayo nangin patigayon nga caravan extension sa nga Grupo Progreso? Yes, amo Bombo Cherry na to kagina kung ano kainit ang panahon ang suporta sila sa mga supporters no sang Grupo Progreso amon man kainit gina alas 5 managalas 6 sa Bombo Cherry ang panahon no grabe pagkatagiti pag-init ako mapaang sa gyapon ti sang sining gabi no nagatakop ini wala pa alas 9 ako mga 8:30 na natapos na ang programa kag nasaksihan natin dito nga madabo sa supporters ang nagkadto wala pili Bombo Cherry no kada wala uyang nga ang nagtalambog dito sa mga voters sinikag mga supporters sa nga Grupo Progreso Bombo Cherry. Tinagapula-pula gid gali kay na Bomboliani ang reclamation area no kaya nakita tama todo kadamo gid ang supporters na nagtambong. Amo gid Bombo Cherry no so grupo pulahan gito sa nga gabi. Kaga ini Bombo Cherry is a mini rally pa lang no buwas ti amo na ni ang opening salvo gid o kanang grand rally sa Grupo Progreso. Kaga buwas magapatigayon man ang isa pagid ka grupo man Bomboliani no diri sa syudad sa Bacolod sudungan sila buwas Bomboliani lain-lain lang galing lugar. Yes, correct Bombo Cherry. So kamusta dira sa karon niya ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod, Bomboliani? Subong nga Bombo Cherry ti medyo magalum-galumon gid ang aton sining kalangitan apang may mga bituon pa kita nga makita no so matawhay subong ang syudad sa Bacolod also kagina do medyo ma-traffic lang no o na ang ano sa traffic no do kahinay sini ang pagagiho kay ti kagina no mayara caravan may motorcade Bombo Cherry so amo na ginamba ta alang man ni ang eleksyon so insindihon lang sa aton nga mga kauturan kiti kagina kung mag-amo na to ang traffic is ado mahambal ka bala nga kadugay ka mag-abot sa imo nga kadtuan siniti subong in general Bombo Cherry no matawhay kag malinong subong ang syudad sa Bacolod madamo pa kita sa mga kauturan ngayari subong sa sagwa no nagapulo pamahaw o nagapanyapon ini ang iban sila kaupod sa ilang mga friends mga pamilya no kag upon man sa trabaho Bombo Cherry. Tila uman buwas guro kag hindi lang ni guro Bomboliani ang manginlabing una kay gayon no nga do makabatsyag sa nga traffic diri sa may syudad sa Bacolod especially nga nagasugod nga daan ang local campaign period. Ti kaina kamusta ang assessment Bomboliani sa mga dalanon aside bisagin patigayon nga nga mini rally no kag caravan sa nga Grupo Progreso may iba naman nga mga kandidato nga nagamiyara man bala mga ila kaugalingon nga mga gimmick Bomboliani sa pagsugod sa local campaign period. Yes, correct po Majority. Ti amo gini ang bantog diri sa aton sa may Bugos Pilipinas, no? Mangina diri sa may Negros Occidental, kon Bacolod City, mga gakanta-kanta bala Bombo Cherry, no? Kaya na may nagkanta-kanta Bomboliani kag nagsaot-saot sa dalan. Oo, Bombo Cherry, no? Sari-sari sini, no? Depende na lang sa gimmick man sa mga politiko. Ginapang revise lang bala sini ang lyrics no pero ang tono ang sound amo lang sa gihapon ti do masadyahan ka lang man sini mamati kiti damo nakatrompa ng mga private vehicles sini nagalibot sini sa bilog nga syudad sa Bacolod Bombo Cherry. Nga iban gani Bomboliani nga do hindi ka man bala maglaom nga kabalo ni sila mag-TikTok pero nagagulowa ang ilang pagka TikToker angay nga election period na. Yes, Bombo Cherry, ilabi na gid ang mga kandidato, no? So, naga-TikTok naman ng Bombo Cherry, no? Kag ang mga supporters man. So, amo na hindi lang bala sila nga do puro kalandra seryoso gid. So, kinanglan man kisa mag good vibes so kon magkulokadlaw Bombo Cherry. Correct Bomboliani kag ako agod nga makabanding-banding man sila bala Bomboliani sa mga pumuluyo no nga amo ang vote sa ila. Pero for sure Bomboliani no ang mga pumuluyo mayara gid sila sang kumbaga mas madalom nga rason no sa ila nga mga pagasuportahan bala Bomboliani no kag hindi pa kita makakonclude subong depende sa kadamoon abi sa mga supporters nga nagatambong kaya at the end of the day ang punta man nagihapon Bomboliani sang ballpen no sang kada botante ang maga-decide so sa May 9, 2022 to pag mabalaan no kun sino gid man ang magapungko sa pwesto. Amugad gani Bombo Cherry so dapat no cool lang o kana isa sini sa aton Bombo Cherry hindi maghiligot anay diri so ang pagigugma no sa isa kag pag-insindihan ay amugad dapat ang maglabaw sini no so kay ini mambal kita nga ang pinili ay sini bala Bombo Cherry no hindi nang sini pa debate o kon pa hindi sanay so kinanglan tagin man
pagapili sinisang nagakaangay man sa posisyon Bomojeri kag maginsindihanay lang gid no kahit ang bahin subong yang daw medyo magarot Bomojeri ara sa bahin sa mga supporters no sa mga kandidato do ka lang man yan kung do wala gid bala siling nga mga tensyon gid so diri lang sa bahin sa mga supporters so dapat insindihanay lang gid kag respeto sa isa ka gisa Bomojeri. Correct mo yan. Kaya may pilangadan nga mga supporters nga daw isikway na nila ang ilang mga family members, ang ilang mga abyan. Kung hindi sila magisugtanay sa ilang buton, so pabay ilang da, no? Ang imo isika pareho kung sino ang iyang buton kay deberya man no at the end of the day, kung matapos ang eleksyon, matapos naman igihapon ang kumbaga ang kompetisyon bala palarios malang kita gihapon tanan nga mga Filipino Bombolyani no so respetuhan na ilang yan kung sino ba lang ilang pagabutuhon kag magbuligay na lang kung sino na gid man ang makapungko sa pwesto. Yes, correct gida Bomojeri na so amo gina ang punto kaga dumakadlaw na naman tani gani Bomojeri sa mga nagaguluha ni balang sa memes sa Facebook kung sa dingambal nga gangirit-ngirit na ni sila pero ilang mga supporters kina dumatampong online na dumatampanay na so hindi daw lingaw-lingaw luman sang iban so dapat no amo gina Bomojeri ang punto no respeto kaga insindihanay lang gid sa mag-abot sini nga eleksyon kay ti kinahanglan gid no sa mga law enforcement agencies kaga mismo naton ang suporta sa isa kag kooperasyon para sa malinong kag matawhay nga eleksyon sa Mayo 2022. Sige Bombolyani, madamo gid nga salamat. Yes, Bomojeri amoy adto ang balita nga gikan sa patrol para sa pagpangalagad sa bumbuhanay sa gabi ini si Bombolyani Zil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo Bombo. Madamo gid nga salamat kay Bombolyani Zil Minardo sa mga balita nga natipon sang patrol. 49 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. So diri kita anay mga kabombo no o kana 59 minutos no ang nakaligad in punto alas 10 sang gabi na no mga kabombo. So diri kita anay no sa bahin sang update naton sa nagapadayon nga gyera sa tunga sa Russia kag Ukraine. Tiare medyo makahalangawa kay nagkakangawa sa karuno ang Estados Unidos pati naman ang NATO, mga NATO allies bala sa pahayag ni Russian President Vladimir Putin kay ining si Putin ginaakusaran sinino ang Ukraine nga mayara kuno sa ginatago bala nga mga chemical kag mga nuclear weapons didto mismo sa may Ukraine. Didiin man inaabi makuha ang Ukraine no sang amo sinang mga weapons ti nagapati ang NATO kag si US President Joe Biden ang Amerika nga kumbaga do ano ini no nang do intro lang ini no ining ginahambal ni Putin nga mayara sang nuclear weapon kag mag-aatake ang kumbaga ang Ukraine no sa Russia kaya siya mismo amo ang magahimo sini. Kumbaga do gina-accuse anay sa Russia ini sa Ukraine pero sila man gali at the end ang maghimo sini. Bangod sa amo sini nga mga pahayag no do nagakahangawa ang aminado ang Estados Unidos kag NATO nga nagakahangawa sila kay hindi nga daan basta-basta ang mga chemical, biological, radiological kag mga nuclear weapons. Isa lang na iya ka lupok ya damo-damo ang mahalitan. Hindi man pagpabayaan sa NATO ining Ukraine so maga-supply sila sa mga equipments no sa Ukraine agod nga maprotektahan ang mga ini batok sa chemical, biological, radiological kag nuclear nga mga pagpamaho. Kay style na ini kuno nga daan mo ni Russian President Vladimir Putin na mag-accuse bala una-una nga i-invade kami ni nila pero sila gali ang mag-invade timang atake ni sila pinaagi sa nuclear weapons pero sila gali ang ma-atake paagi dira. No, so amo ina ang pagpati sa Amerika kag sa NATO so nagaano gid sila subong nagahimo sa mga tikang bala no especially ang mga NATO allies mga preparasyon para sa chemical, biological kag nuclear threats. Hindi naman nga daan mapaktan kung anong panghuna-huna bala ni Putin, kung anong nagalakat sa iya panghuna-huna, kaya subong masobra, isa ka bulan na February 24 nagsugod ang iya nga pag-invade sa Russia, ti subong March 25 na nabulana na wala man guro naglaom si Putin nga magdangat sa isa ka bulan pero wala sinigihapon na na-capture, nakuha ining capital city nga Kyiv. Kaya ang mga Ukrainian sa pagpamuno ni President Volodymyr Zelensky wala gid no nagauntat sa pagdepensa
sa ilang nga pungsod. In fact, ang mga Russian forces gani ginkulang na kuno sa mga weapons didto. Kaya grabe gid ang pagdepensa no, ang pagpakibato sa mga Ukrainians agud nga hindi masulod, agud nga hindi makuha ang ilang nga pungsod. So, pangamuyuan tagid gihapon no, ang nagakatabo dito sa Ukraine ginathagya sa nga NATO allies kag sang Ukraine no, nga hindi matuod ang akusasyon sang Russia nga miyara sila sa mga nuclear weapons kaga nagapreparar gid sila sa karon in kaso kung ano gid man ang paghimuon ni Russian President Vladimir Putin. Ang North Korea gani no palupok sa nga ginakabig nga pinakadako nga intercontinental ballistic missiles no sini nga sang Webes kaga nagtupa ini ang ilang nga missiles sa may bahin sang baybayon sang Japan. Di ginakabig man ini nga threat sang sang Estados Unidos kag sang South Korea kay ining ginpalupad nga intercontinental ballistic missile sang North Korea amo ining pinakadako nila nga ginpalupad ever since. So pangamuyuan tagid ang sitwasyon sang kalibutan naton sa karon nga kabay pa wala lang gid no sang may magluntad nga mga giyera kabay pagiyahan lang gid ang kada pinuno sang kada pungsod kag panumdumon gid nga ang kada kabuhi sa nga kada persona diri sa kalibutan ang precious gid. So kabay pa nga wala gid sa may magluntad nga nga giyera kag mapabilin gid ang kalinong diri sa kalibutan. 5 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 sang gabi. Ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pag-upod sa amon sini nga gabi sa mga nagapamati sa 630 kHz kasubong sa mga nagatutok sa atong Facebook Live no. Kaya Sir Roland Canson, maayong gabi kaga stay safe gid kita tanan. Magabalik liwat bukas sa agang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Iningin nyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand.
reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are